pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakiligad sa atak ng 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Pilipinas, maayong hapon! Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Huwebes, Marso 3, 2022. Kagkaron sa ato nga mga pangulong dinalan, alkalde sang syudad sang Kherson sa Ukraine nagkumpirma nga kontrolado na sang Russian forces ang nasambit nga syudad. Syudad sang Mariupol sa Ukraine nagapabilin nga kontrolado sang Ukrainian military. Train station sa kapital sang Ukraine ginpalukpan sang Russian forces. Linibo ka mga pumuluyo nag-evacuate. Securities and Exchange Commission nagpagwana sang cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation sa Bacolod. COMELEC naghinyos ang bulig sa mga barangay officials sa gud mapatuman ang health protocol sa pagsugod sang local campaign period. Presidential candidate Bongbong Marcos hindi pa sigurado kung magatambong sa debate nga patigayunon sang COMELEC sa Marso 19. Duha ka kandidato sa Negros Oriental nakabaton sa extortion letter nagikan sa nagpakilala nga miyembro sang NPA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ng 5 sa hapon. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nagatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyong mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye sa mga balita. Sa Kherson, Ukraine, ginkompirmar sang alkalde sang key port city sa southern Ukraine na kontrolado na sang Russian forces ang syudad. Naibaluan nga ang Kherson ang una nga major city nga nasakop sang Russia matapos ang mainit nga pagilinaway humalin sa pagumpisa sang invasion sa nakaligad nga semana. So kay Mayor Igor Kolivkaev, ginsulod sang Russian troops ang City Council building kay nagpatuman sang curfew sa mga residente. Pila ka mga syudad ang madumduman nga ginbombahan sang Russian forces samtang kahapon ang isa sa makabig pinaka-destructive nga ilinaway. Nagpadigay naman sang investigasyon ng International Criminal Court ICC sa The Hague angot sa posibilidad sang war crimes kag crimes against humanity sa Ukraine. So na nga kahigayon na, nag-ako naman ng Russia nga sila ang nakaangko na sang madamo nga military casualties sa pag-atake sa Ukraine kung sa diin 491 na ka mga troops na napatay samtang masobra sa 1597 ang nasamaran. Nagapati naman ng Ukraine nga nagadangat na sa linibo ang napatay sa Russia. Santo sa report sa Ukraine, masobra na sa 2,000 ka mga civilians ang napatay humanin sa mag-umpisa sang invasion sa nakaligad nga Huwebes. Ang conflict ang nagtuga naman agod nga masobra milyon nga mga tawo ang magpalagi
Baguio gikan sa Ukraine santo sa United Nations. Sa isa ka Facebook post, gimpahayag ni Mayor Kolivkev nga kontrolado na sa Russia ang Kherson, isa ka port sa southern Black Sea coast sang Ukraine. Kami mas sobra 280,000 kapopulasyon. Nagahinyo naman ni sa mga soldado sang Russia nga hindi pagtiruhon ng mga sibilyan kadungan sa pahayag nga wala na sang Ukrainian forces sa syudad. Nagpanawagan man ang alkalde sa mga pumulyo nga magsunod sa mga kondisyon nga ginplastar sang Russian forces agud mapabilin sa mga niyang hayahay sang Ukraine. Kalakip direng stricto nga curfew humalin alas 10 ang gabi tubtob alas 6 ang aga kung dapat nga may kaupod samtang mga salakyan lang nga nagadala sang pagkaon, medisina kag iban pang mga supplies ang ginapahanugutan sa syudad. Kadto naman kita sa Mariupol, Ukraine. Ginpasalig sang Ukrainian military nga wala gihapon nagmandinalagon ang Russian forces sa ilang nga pagsulod sa southern city nga Mariupol. Gani yara pa ini gihapon sa kamot sa mga Ukrainians. Ang Mariupol nga naka-eksperyensya sang malala nga shelling. Ang ginalantaw nga K-prize para sa Russians. Sa tion nga ini ang madugang sa ilang nga puwersa sa south kag sa east. Santo sa military statement, ang Russian forces ang nagapadayon sa ilang nga pag-atake sa mga lugar malapit sa kapital nga Kyiv, kung sa diin kalakip sa mga ginatake ang Vyshgorod, Fastiv kag Obukiv, kung sa diin makitaan man ang dugang pa nga mga field camp sa mga Russia sa iban pa nga mga lugar. Dugang pa sa mga ini nga may nakita man nga mga Russian paratroopers sa Black Sea region kadungan sa mga rocket boats. Kaga mga ini ang padulo sa direksyon sang Southern Port City sang Odessa. Nagpaandaman ang Ukrainian military sa mga internet users batok sa pag-share sang real-time shilling information. Bango din ang mahimo nga makaangkon sang interes gikan sa mga Russian gunners agod nga mapasanyugon pa ang pang-atake. Kadto na naman kita sa Kiev, Ukraine. Kainas ang aga oras sa Pilipinas. Isa ka pagsigabo nga nagtayog sa railway station sa kapital sang Ukraine nga Kiev, kung sa din linibo ka mga babae kag mga kabataan ang napilitan nga mag-evacuate. Ginpayag sang Interior Ministry Advisor nga pagsigabo ang resulta sang pagkadagdag sang wreckage sang naglupok nga Russian cruise missile kag hindi direkta nga rocket strike. Wala naman sa na-report nga napatay bangod sa pag-atake. Nibroan nga napaslawan naman ang diplomatic efforts sa pagsulbar sang krisis. Payag ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov nga ang Moscow ang nagatinguha gihapon sang delimitarization sang Ukraine kag dapat mayara sang listahan sa mga armas nga di na dapat ma-deploy sa Ukrainian territory. Nagapamatok man ang Moscow sa tinutuyo sang Kiev nga magsulod sa NATO suno kay Ukrainian President Advisor Mikhailo Podolyak. Ang Ukrainian delegation na nagpatigay na sa ikaduhang round sa pagsinapol kaupod sa Russian officials datuhoy sa ceasefire matapos nga gamay lang anangin development sa una nga pagistoryahanay. Nagapanawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Russia nga untato na ang pagpangbomba kunuyag sa mga inisang negosasyon. Samtang kadto naman kita sa aton mga balita diri sa lokal, nag-issue na sang Securities and Exchange Commission akon SEC sang cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation. Santo sa official statement nga ginpagwas ang ahensya, ginamanduan sa mga ini ang RGS World Marketing Corporation nga nakabase sa Negros Occidental kag nagatarget sa mga investor sa Western Visayas nga untato ng illegal investment scheme. Sa order nga ginpagwa sang Marso 1, ang Commission and Bank ang nagpanaog sang direktiba sa RGS World nga untato nanay nga ang unlawful kag unauthorized solicitation, pag-offer kag sale sang securities tubtob nga ang mga ini ang maka-file na sang requisite registration statement kasubong man ang ginakinahanglan nga approval gikan sa SEC. Ginmanduan man ang directors nga Sanday Rodolfo Garcia Salarda Jr., Leia Pasi Salarda, Rodelin Balico Salarda, Henji Noble Quadra, kag Ryan Laduing, kasubong man ang mga officers, operators, representatives, salesmen, kag agents nga untato ng internet presence may kang tanan sa investment scheme. Ang kumpanya gang director sini ang ginadumilian man sa pagtransaksyon sa bisan ano nga negosyo may kang tanan sa funds kag depository of banks, kasubong man sa transferring, depositing o conveying sang bisan ano nga may kaangtanan nga asset sagod nga masiguro ang pagreserba sa asset sa mga investors. Ang commission ang nag-issue sang cease and desist order matapos ang investigasyon sang SEC Enforcement and Investor Protection Department, SEC Bacolod Extension Office,
kag SEC Iloilo Extension Office kung sa diin nakita nga ang RGS World ang nagabaligya ako nag-offer sang compensation plans nga balor 1,000 pesos to 20,000 pesos. Kadungan sang promesa nga ini ang magabalik humalin sa 3,500 pesos to 80,000 pesos. Madumduman nga tuman kadamo naman sa mga nagreklamo nga mga investors ang tinligdan nga tuig nga wala na nabalik ang ginpromesa sa ila nga kwarta. Naibaluan niya ang RGS World ang rehistrado nga korporasyon sa komisyon apang wala ang mga ini makasecure sang secondary license gikan sa komisyon sa operasyon nga pag-issue sa securities o kon broker dealer. Kag hindi man rehistrado sa bisan ano nga securities for public offering pursuant sa SRC santo sa record gikan sa Food and Drug Administration ang RGS World kag ang affiliated entities ang wala sang lisensya sa pag-operate sang distribution business. 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon na samtang sa dugang pa nga balita lokal ginhinyo sang Commission on Elections ang mga barangay officials sagod nga magpatuman sang minimum health protocols kag ang nakabutang sa guidelines sang poll bodies sa in-person campaigning para sa 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kaibigan ng mga barangay President Lady Gles Gonzales Palen, nakigsapol ang COMELEC Bacolod sa mga punong barangay sa syudad sadtong Martes. Diri naghinyo ang poll body nga magabulig ang mga punong barangay kag iban pa mga opisyales sa pagpatuman sang health protocols kangay sang ginadumilian nga handshaking kag arm-to-arm political activities sa santo man sa COMELEC resolution. Ginadumilian man ang pagpatigan sa political rally nga wala sang permit suno kay Palen igaplastar pa nila sa barangay kung sino ang in charge sa pagpatuman sini ug sila magasumiter sang report sa COMELEC kag sa Department of the Interior and Local Government. Kada bulan, nagpanawagan man ini sa mga punong barangay nga ipasang report on time. Sa tiyon nga mayara naman sang naobserbahan nga violation sa protocol sarang nga makapasa giliyon sang report ang barangay official. Kaya hindi man ang posters ang ginapabantay sa amon. Ang pag-activities such as handshaking na hindi allowed. Ang political rallies na with permit among pagit na anggaan ng tutok. But nag-focus to sila more on activities na dapat i-check namon ang Si Bacolod APC President Lady Gles Gonzales Palen. Ginalantaw sang isa ka political analyst nga mahimo nga magatambong sa presidential candidate Bongbong Marcos sa debate nga patigayunon sang Commission on Elections on COMELEC sa Marso 19 kung mahibaloan sini ang format nga mga tupiko o nadirigin pahayag sang COMELEC nga magahimo ini sang Memorandum of Understanding na tuoy sa pagpahibalo sa mga tupiko sa pagkahiwaton nga debate sa maabot nga Marso 19. May mga pila ka mga grupo nga nagapanawagan sa COMELEC nga hindi pag-ipahibalo sa mga kandidato ang mga tupiko sa debate. Ginpahayag ni Attorney Joe Max Ortiz nga dapat ang mga kandidato ang magapaidalom sa debate 3 ka beses base sa resolusyon sang COMELEC. Ginatuyo sang poll body nga mangin patas ang pagapangunahan nila nga debate sa tunga sa mga magapapili sa matagas nga posisyon gani magahimo sila sang Memorandum of Understanding. Mangin sentro sang MOU ang pagpahibalo sang tupiko sa mga kandidato sa wala pa matigayon nga debate. Ginaigahatag sa mga kandidato ang mangin general topic apang hindi specific ang mga palamangkutanon. Ginhalimbawa ni Ortiz ang kampo ni former Senator Bongbong Marcos nga wala nagatambong sa mga nag-agi nga debate tungod sa sulit-sulit nga mga pamangkot sa pag-akon nagamarka nga isyu sa pamilya Marcos apang kon mayaras ang format ang isa ka debate mahimo nga makatambong ang grupo sang anay senador apisar nga hindi mandatory. Dako ang papel sang debate sa eleksyon diri mangin crucial ang standing sa mga kandidato. Dugang pa ni Attorney Joe Max Ortiz nga maayo nga may debate sa tunga sa mga nagapapili agod nga mahibaloan kung gid sang mga botante kung ano ang mentality sang isa ka kandidato ilabi na nga mayara pa sa mga voters nga undecided tubtub sa karon. The debate will not influence ang decided na nga daan para So sa siguro, ato nga decided ang sino ato. Regardless kung nandong ila debate, kung managyapon, that will not change the ano. That is only applicable kung undecided diya nga mga botante. Mag-change sila, either left or right na sila sa mga undecided na sa debate nga ginatawag. Wala na diya nga sila nga mahambal ng kamuya amo ni ako na programa. You are there precisely to destroy another candidate. Amo na yung tuyo sa debate.
Ang kabasag payag ni Attorney Joe Max Ortiz. Nagpanumdum ang Bacolod City Public School Teachers Federation sa mga manunudlo nga mangin non-partisan sa eleksyon. Ini may kaltanan sa paglapas ng isa ka manunudlo sa primary level sa Laguna nga nagmando sa mga estudyante nga maghimos ang campaign video para sa mga nagapapili sa pagka-presidente. Aminado si Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nga hindi dala sa obra sang isa ka manunudlo ang pagpangampanya sa eleksyon kag sila ang paday nga ginapahanumduman sa Department of Education kunano ang mga inapapel sa tiwan sang piniliay. Dapat ang mga maestra kag mga maestro suno kay Hilangre ang magaserbe nga giya sa mga estudyante kung sino ang dapat pilion nga makapaayo sa pungsod. Mahimo nga makatudo sang tupiko ang manunudlo natoy sa politika apang hindi hayag nga nagapangampanya para sa isa ka kandidato. Dugang pa ni Hilangre nga kung mahimo pa lang hindi gidaanay mag-intra sa mga election activity para hindi man maapektuhan ang trabaho bilang isa ka educator. Ilabi na gid nga nagainit ang eleksyon sa subong. Ginpandaman mga manunudlo nga hindi pagkakigan ng mga estudyante kung hindi santo sa gusto nila ang pagapilion sini. Nakasulat sa Department Order 2018 nga wala sang government employee nga mag-intra sa bisan ano nga election o kon political activity. Kung reminders na sa aton ng mga teachers, magkampanya lang yasang against ba sa fakery sa pagpakuno-kuno sa mga kandidato, pero do medyo hindi na kita maghambal gid directly sang ngalan kay mainit subong politika, may mga akusaran kita, pero kung magkampanya kita para sa kayuhan sa pungsod, sa values, sa nationalism, sa palabuton nga kayuhan, hindi magpabakal sang buto na way kita yasang dapat ikahadlok tira. Si Ginoong Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Ginpahayag ni Army Captain Kim Apitong, tagpamabas ng 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga mayara sang duha ka mga insidente sang extortion o kon pagpangilkil sa Bayawan City, Negros Oriental, naging kumpirmar sa kon ginakumpirmar pa tubtub sa karon sa amuman nga probinsya naka-record sang isa ka extortion nga ginalakipan sang mag-amay nga ginpatay sa mga NPA sa banwa sang Valle Hermoso. Suno kay Apitong hindi mahimutig nga bisan hindi pation sang eleksyon may mga extortion na nga nagakatabo hindi lang sa mga politiko kundi amuman sa mga negosyante. Nagapadayon ang hugot nga monitoring sa mga soldado o pod ang mga kapulisan sa mga lugar ilabi na gid sa mga areas of concern. Samtang wala naman sang na-record nga pagpangilkil sa bahin sang Negros Occidental, apisan nga may mga sunod-sunod nga insidente sang pagpanglutang. Dugang pa nga may 18 tanan ka mga election hotspot area sa probinsya. Suno kay Apitong, wala pa man sang tuman nga mga insidente nga natabo nga may kantanan sa eleksyon nga nasakupan sang 3rd ID. Ginpasakon ginapahanumduman man ang mga politiko nga makigangot sa mga otoridad pananglitan may mga mabaton sila nga extortion letter halin sa makawala nga grupo. Sa karon padayon nga ginatinguhaan sang state forces nga mangin safe, clear kag secure ang 2022 elections. Talagang tuloy-tuloy yung ating convergence with the PNP on checkpoints, joint checkpoints on election-related na mga activities natin. That's with supervision then and the information of the Commission on Election. Sa lahat ng parte dito sa area po ng 3rd Infantry Division. Ang kabansbog payag ni 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong, Ginalantaw sang chairman sa Quarantine Center Action Team kag Committee on Education sa syudad sang Bacolod nga saraduhan na ang mga classroom nga gingamit bilang quarantine kag isolation facilities agod nga mahanda na sa face-to-face classes. So kay Bacolod City Councilor Ernestito Novero ginapayag sa mga manudlo nga pila sa mga classrooms nga gingamit bilang quarantine kag isolation facilities ang pagagamito na sa mga ini sa pagbukas ng face-to-face classes. Nagpasalig naman ang Emergency Operations Center kon EOC sunod sa konsehal nga wala sang dapat nga iga kabalaka bangod plano na sa mga ini nga saraduhan ang mga gingamit na classroom sila binanga tuman naman kanubo ang mga nabilin nga positibo sa COVID-19 kag naka-quarantine. Patag ni Novero nga kun mayara gid man sang mga nabilin nga COVID patients sa mga bulutuan kun may magadugang nga kinahanglan sa isolation, i-transfer na lang mga ini sa evacuation center sa Araw Santa Fe. Kasubong
humana mga magamit ang isolation facilities sa syudad sa Barangay Alihis, Bacolod City. Ginakalipay ni Rivero nga nagakakita na ang posibilidad nga antes magdakop ang tuig, magakabuhi na ang tanan sa new normal. Ginalauman na sang konsehal nga deklarar sa World Health Organization o WHO ang United Nations o UN nga natapos ng global pandemic kagang balatian na makabig na lang nga endemic o kangay na lang sa common cold kag common flu kag hindi na makamamatay. Nagalam naman si Rivero nga sa mas madali nga panahon, mas magarelax na ang health protocols tubtub sa Bataco naman ang mandatory nga pagsuksok sang face mask sa Pilipinas. It was made clear ato ni OC through Dr. Chris nga because in due season, ini nga mga quarantine and isolation facilities basi isaraduhan na lang ato ni pangod nga naga-reduce na gid may basi zero balance naman lang kita ato ni no isolate nga mga patient. Kung may ara man gid ang aton evacuation center dira bala sa araw can accommodate our patients nga dapat i-isolate. Ang chairman sa Committee on Education, Councilor Renesito Novero. Ginpasalig sa Provincial Veterinary Office ang Negros Occidental nga nakaplastar na ang mga team nga nagapatigayon sa checkpoint sa mga entry points agud hindi makasulod ang chicken and poultry products nagikan sa iban nga probinsya agud balikawan ang pagsulod sang bird flu virus. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, total ban ang poultry products nagikan sa iban nga probinsya. Ang ginapatuman sang Negros Occidental humalin sang na-detect ang highly pathogenic avian influenza sa Luzon. Kahapon may nakumpirmar nga poultry products nagikan sa Panay. Apang ginkasugtan nga ipabalik na lang ini sa point of origin. May nakumpirmar man nga poultry product nagikan sa Cebu. Apang ini ang ginpabalik na lang sa Baylo nga Sunugon. Suno kay Disena, ginamando sa executive order nga ginpagwa ni Governor Johan Jose Bong Lacson nga magapatigayon sa checkpoint sa mga entry points sa probinsya kag plastado na ang mga ini. Suno kay Disena, kinahanglan niya mapunggan ang pagsulod sang highly pathogenic avian influenza ag bangod ini ang nagalaton sa tawo kay makatugas ang kamatayon kaangay sang isa ka poultry raiser sa Hong Kong nga nalatnan sang virus. Ginapanilaga naman ang matabo sa masunod nga mga sinimana kung may duga nga probinsya nga makarecord sang bird flu. Ginatumod pa sang Murcia Municipal Police Station kung ano ang motibo sa pagpatay sa isa ka lalaki nga nagatambong sa birthday party sa iyang atupad balay sa Proc 4 Barangay Minoyan kagabi sa Banwa sang Murcia. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief sang Murcia Municipal Police Station, nagainom-inom ang biktima kag nga si Arnold Saldo Sr. sa balay sang iya kasilingan nga nagaselebrar sang kadlawan sang nagsampot ang puting nga van, nagpadaog ang mga suspetsado nga nagasuksok sang bonnet kag ini ang gintiro sa makapila ka beses. Naigo man sila wala nga tiil ang yara man sa balay nga si Romel Tabara. Bangod sa badamo nga igo sang bala sa nagkalainay nga bahin sang lawas, gindeklarar si Saldo nga dead on arrival sa Murcia Municipal Health Office. Samtang si Tabara ang gindala sa ospital sa Bacolod para sa dugang nga treatment. Na-recover sa crime scene mga empty shells sang caliber 45 pistol, M16 rifle. Suno kay pasyente, isa sa ginasundan nila nga anggulo ang angot sa kaso ni Saldo bangod na priso ini isang tinalikdan nga mga tinuig sa violation sa Republic Act 9165. Ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act, apang nakagwa ini sa prisuhan sa Oktubre 12, 2021. Na pagwa sa prisuhan, wala man na monitor sa Murcia Municipal Police Station nga nagbalik si Saldo sa illegal drug trade, kundi nagsagod ini sang baboy kag manok sa Barangay Minoyan. Wala man si Saldo sa drugs watchlist sa Murcia Municipal Police Station. Sa subong niya pala pa kay investigador kay may mga anggulo naman kami nga nasundan kay ang aton nga biktima nga si Arnold Saldo is ang senior na-priso ni sa sang nagliligan nga tuig sa kaso nga 9165. Nakagwa lang niya sa Bucor sa October 15, 2020. Nakwit ning kaso yung 9165. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief sa Murcia Municipal Police Station. Ginpahayag sang Director sa Bacolod City Police Office o BCPO nga wala sang may na-monitor o kung nadakpan nga personnel sa BCPO nga naga-engage sa online sabong o kung i-sabong. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, nakabaton sila sang direktiba nagikan sa Philippine National Police o kung PNP Chief General Leonardo Carlos
nga ginadumilian ng mga police personnel nga mag-engage sa isabong. Suno kay martir sang nabato nilang memorandum sang tinalikdan nga semana. Gilayon sila nga nagpatigan sang inspection sa mga cellphone sa mga BCPO personnel kag wala sang may na-monitor nga nagapakigbahin diri. Ginagpanugyan ini sa mga kapulisan nga hindi makigbahin sa nasambit nga aktibidad bangod ini ang makabig nga gambling kag kun sila ang madakpan maapektuhan gid ang ilang nga trabaho. We received a directive from no less than the CPNP pag ginabawal na ang isabong and even the cellphones ginapakakas na ng mga isabong ng mga activities. So pag dito wala man ta din na may na-monitor o nadakpan at nag-isabong o puli wala na. Ang kaban sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kag sa katapusan ng balita, 554,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa buy-bust operation nga gipatigan sa Bacolod City o kon Bacolod Police Station 8 sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City kahapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginkilala mga suspetsado kay Mark Hill Diaz, 37 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa paginako pang 8 gramos ang illegal nga droga nga may estimated market value nga 54,400 pesos. Sa karon kahunong ini sa Bacolod Police Station 8 kay natala nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 32 minutos na nakaligad sa atak ng alas 5 sa hapon. Antes ang tanan nato na balikan ang mga headlines. Alkalde sang syudad sang Kherson sa Ukraine nagkompirmar nga kontrolado na sa Russian forces sa nasambit nga syudad. Syudad sang Mariupol sa Ukraine nagapabilin nga kontrolado sang Ukrainian military. Train station sa kapital sang Ukraine ginpalukpan sa Russian forces, linibo ka mga pumuliyo nag-evacuate. Securities and Exchange Commission nagpagwa na sang cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation sa Bacolod. COMELEC naginyo sang bulig sa mga barangay officials sa good mapatuman ang health protocol sa pagsugod sang local campaign period. Presidential candidate Bongbong Marcos hindi pa sigurado kung maggatambong sa debate nga patigayonon sang COMELEC sa Marso 19. Kag duha ka kandidato sa Negros Oriental nakabaton sa extortion letter na gikan sa nagpakilala miyembro sang NPA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 33 minutos na nakaligad sa takna nga si Saga. Inyo nabatihan ang mga balita nga gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Webes Marso 3, 2022. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis ay padala sa isa ka mawakod gitag palamati sa Bombo Radio Bacolod naginbasa ni Bombo Daniel Exones kagini ang may tikulo Fire Prevention. Fire Prevention Month aton ginasaulog. Panumdum sa aton nga maglikaw gid sa sunog. Panimalay proteksyonan batok sa kalayo. Hindi na naton paghulaton nga tanan naton nga mga pagkabutang mangin-abo. Mga puluyan ngayon sa slum area. Amo gid ang sa kalayo ginapunteriya. Ano abi kay kun diin pa nga nagaikit-ikit ang balay, dito pa kag ang mga octopus connection nagasinablay. Dugangan pa sa mga appliances nga gubaon, mga wiring nga may loose connection. Kapabayaan sa mga nagabaga nga dalapugan, may mga ginapabayan pa nga kandila nga ginsindihan. Ini amo ang mga ihimplo nga ginpahayag sang Bureau of Fire Protection nga sa mga pumuluyo ang dapat gid dumdumon. Hindi lang sa bulan sang Marso ini ang dumdumon, kundi sa tag sa kation sang pagpangabuhi naton. Ang ini ang pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Beethoven Lazaro sang Silay City, Negros Occidental. Bombo Radio Bacolod. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radio Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradio.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein ang nagaunod sang 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time na 48 minutos na nakaligid stock na nga alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas, magpalakit sa Platutunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Huwebes edition inyo Platutunan pit sa trash sa bulan sa Marso. Kamusta na kamo? Welcome na mga suki naton, mga tagpulamati naton, mga bombo naton sa kabusan sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok live sa aton sa FB kag YouTube channel. Mga taga Negros sa Bacolod, di mo sila bayan sa Pilipinas o di bayan sa kalibutan. No? Ilan na makitaan ka rin mabatian natin po palagad. Siningapon siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako na itong palibot sa sunod sa Bacolod. Panagpuli na sa atong sininga mga trabahante. Masako na itong sininga mga merkado publiko. Kapag tagsadali kahapon, Bombo Dennis Rubica. Nang mabalita ang atong pagtamod sa atong sinima nagapangunang mga balita lokal. Isa ka mga nagabaligya sa transistor radio nga taga syudad sang Canao Negros Oriental ang gintiro patay sa banwasang Salvador Benedicto. Santay sa mga 18 anyos siyang lalaki ang naaksidente na makabunggo ay siling motor sa isa ka truck rekarga sa tubos may syudad sang Cadiz, patay man. Ang isa ka bako ang ginsunog sa ginapatihan ng mga membro sa New People's Army dito iya sa may syudad sa Kabangkalan. Sa mga nagapauna natin ng mga balita sa palibot iya sa pungsod, naglabot na sa 221 ka mga Pilipino ang apektado karon sa COVID-19 dito sa Hong Kong. Kag masobra naman 47,000 ka mga international tourist ang nagsulod sa pungsod Pilipinas. Since nga ginbuksan naton ang aton siling nasyon sa international tourist sa unang inadlaw sang bulan iya sang Febrero. Kag sa balita naton gikan sa luwas sang pungsod port city sang Kherson dito sa Ukraine, kontrolado na karon sa Russian forces, curfew ginapatuman sa nasambit nga syudad. Sa muna mga balita, nga ito ni Mayon, balita natin nga ang pagdamod sining hapon, pagpalagad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. 50 minutos nakalabay sa na alas 5 sa hapon. This time, balita ni Bombo Liani Zil Minardo, detalye siling gintiro, isa ka lalaki yang nagasakay sa motor, upod pa isa ka minor de edad yang bata, ginlutang, ginbanggaan sa mga armado nga mga sospechado, gintiro, patay, ini nasabit yung lalaki. Dito sa may banwas ng Salvador Benedicto.
mga kaibigan kapilapkid ka mga balita. Ari sa pekilinya karon report gikan sa patrol ni Bombol Yani Zil Minardo. Bombol Yani sa patrol. Mayong hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, maayong hapon. No? Ini ang mga balita nga madulong sang patrol, Bombo Dennis. Isa sinika manuglibod sang transistor radio, patay ini no, matapos gin paarakan sang luthang dito sa may banwa sang Moises Padilla Specimente, Bombo Dennis, sa sitio Agugulo, Barangay Makagahay, Moises Padilla, Negros Occidental, kung saan ini ang biktima, ginkilala kay J. Michael Ledesma. J. Michael Ledesma, 42 anyos, isa lalaki kay residente ini siya isang barangay uptown Canlaon City, Negros Occidental. Sunos investigation sinisang Moises Padilla Municipal Police Station na Bombo Dennis no. Pangadto ini sila sa isa ka lugar sini sa may barangay Makagahay kuntani kay para manukot ini sila sa mga residente dito agin pautang nila sa nga radyo Bombo Dennis no. Pagkalabot sini sa may sitio Agugulo so ginbanggaan ini sila sang anom ka mga armado nga grupo Bombo Dennis so ginpahapa ini ang minor de edad niya nga bata kag iniya Bombo Dennis ang biktima gindala ini siya sa may kakahuyan kag didto na nabatian sinisang iya bata nga ginapaaraka na inisa nga luthang Bombo Dennis. So sinisa kapulisan ang nakita didto o kon ang nakita sinisa nga bata ka biktima. So ang gingamit sini nga armas luthang is M16 ini Bombo Dennis. So ini ang lugar bala no, isa ini Bombo Dennis ka hotspot area dito sa may Moises Padilla kung sa diin sang nagliligad sang tinalikdan tuig Bombo Dennis dito maninatabo ang pagpang-ambush patay sa isa ka pamilya no sang naghilapit naman at dito ang eleksyon. Yes, Bombo Dennis. So ini ang ginparaka na luthang biktima Bombo Dennis no so gindala ini siya sa Nalagon Funeral Home sa may Moises Padilla. Pangwala naman niya Bombo Dennis no nasamaran o kana casualties ang sabahin sinisang minor de edad Bombo Dennis. Subong gapatigayon sa gihapon sang investigation kay wala may makita didto o kana ang mga nagkarasapuan wala may nasapuan gid nga mga evidences na Bombo Dennis kay sinisa kaya Police Captain Randy Babor ang Chief of Police ang Moises Padilla nga may posibilidad nga contaminated na ang mga evidences sa Bombo Dennis. So naga-hot pursuit operation manini ang kapulisan para makitaan ini ang ginatumod nga anom ka mga suspetsado. Sa Bombo Dennis para sa dugang nga detalye pamatian bala naton ang tingog ni Police Captain Randy Babor. O, bali yung natabo ni kahapon, ma'am, na alas 5 na isang hapon, katundri ang bata ni isang biktima, hindi ako nung amay, upod sila dito sa may barangay Makagay, Sitio Agugulo. Yes. Maging banggaan ko na sila sang mga armado, mga alas 12, sang 8. So, ang ilan nga background, bali manugbaligya ni sila sang mga radyo, bala, transistor radio. Yes. So, halin sila sa, kung kita kakanlaon, gid ni sila. So, nag-abot sila to sa area, nagkulumangkot na sila kung okay man ang lugar. Nambar sa ila kung okay man, okay daw pista ni sa may sityo nga nanging kadoan nila, manadamot ako. Yes. Sang ligad adlaw. So, sa nagpapulian na sila, kay dito man sila sa ligad adlaw, may mga ginpangbaligyan ko na sila nga sang ilan nga items, nga way nila nasukot. So, yung balik nila pagka sa dason, na muto pagbalik nila, pagpapuli na sila, banggaan sila sa armado. Yes. Sir, mga pilagi ni sir ka suspect, sir? Ang nakita, ilang mga anom ko, no? Pulos may mga armas ang isa, may bit-bit nga laba nga armas na pakita namon sa iyang kwansang firearms tambal niya muna ako ng M16. So ang iba nara lang ko nagapatukong sa kilid dalan bala hindi may naga-surface pero damo ko na sila ang nakita ilang anom. So sir, isang pagbangga ini sa ila sir, gintiro ini sila sir? Bali ginpapanaog sila sa motor. Oo. Siya ang bata ginpahapa. Sa may lapit sa motor ang iyang amay ginpalakat dito sa ulunan tapos nabatengan lang ang lupok. Sir, mga pila sir ka mga fired flag officer ang recover dara sa may crime scene? Wala pa kita sa ang recovery ipag-abot na dito sa wala na sa mga traces ang dito, evidence.
No kay layo ni kayo ang kuan mamula danto na respondahan insignida. I-boundary na ni siya sang kuan actually sa sitio Agugulo, boundary na ni siya sang binukid nga barangay sang sang Gihulngan City. Yes. So layo na ni kayo sa proper amo ni nga way marespondihan. So subong ti way na kita sa makuha nga ebidensya to kay na kuan na contaminate na ni siguro. Ini sir ang mga suspetsado nga 6 kabilog sir. Ano ni sir sa pagtan-aw niyo sir ang nag-ubra ako ng klase nga mga tao ini sir. So ang ato ni kay armado ang kuan ang dirang area ti wala kan naman sang may posibilidad ang atiyang sa mga left nga grupo. Isa na sa mga kuan nato isa sa mga prospect interest no kay hindi man nato makita way sa confirmation. Pero ang signature sang based sa mga nauna nga mga incident, ang signature sang pag-execute sang crime pareha sigid no sang ilang ginapangubra sa mga victims nila. So far sir ni ang bata sir is okay naman so ako wala man ni may naangkon nga pilas sir no. Wala siya sa naangkon nga pilas kay ginpapa na siya kagin baklid no way na siya ginpabayaan na lang sa dayon. Sir ano na sir legal age na ini ang bata sir? Minor ni siya amo nga way natong Ay gipangalanan. okay. Yeah. Bumulaning. Bulaning. Bombo Dennis. So makaluluoy lang Bombo Dennis no. So amo lang manitani ang palangabuhian sang tao galing kay na tripa ng padira sa may bahin sang Moises Padilla Bombo Dennis. So daw gid matag anong motibo kay ti ko mag-amo ni ginpapanaog sa motor gipapa gintiro ginold up or ginasuspitsahan ining biktima nga kung sining tabi ang person of interest ining grupo mga NPA sige supitsahan nga pormer daw ligum dulong nagyapon bombo dani kay kalayo lagi sing lugar niya boundary na isang Gihulngan man to yang area sa oriental kag dire sa may part sa Moises Padilla. Yes, so wala konkreto nga detalye Bombo Dennis no nahanungod sini kung ano ang motibo sinisang mga persona nga nagapaarak luthang diri sa may biktima Bombo Dennis kay kung tanaw naton taga Kanlaon man iniya ang biktima Bombo Dennis no kag nagalibod lang man ini sa upod sang bata iya galing kay siguro Bombo Dennis no may posibilidad nga gina-hold up sini o kag ginkuan ini sang kwarta ini ang biktima Bombo Dennis. Sige. Yes, sa Bombo Dennis, amoy ito ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Damo salamat Bombo Yanizil Minardo. So hindi pa ni matagit kung ginold up kay tiring gini ito sa Piakman nga barangay. Nagpanukot sa ginpautang lang radio. No? Ti basi blaton ginbanggaan, bala may kwarta kiti. Ning area tuman na klayo o nabukid nga porsyon sa Banwa sa Moises Padilla malapit naman to sa boundary sa nabukid nga barangay sa syudad sa Gihulngan sa Negros Oriental. Ti sinob lang mga armado grabe nga nagalibot-libot sila ti anong motibo sila diri. Mga gani kaya sining minoridad nga bata way maulamid sining insidente ning pagpatay sa nasabit nga persona. Oras sa mga radyo Bacolod Philippine Standard Time punto alas 6 na sa gabi sa Bayan Community Center tabi kasunod de la Colabas kay managapauna nga mga balita nasyonal pinaka-latest karon nga mga kakalabo rito iya sa may pungsod Ukraine of course pinaka-latest about 989 na lang subong adlaw ang new active o new cases ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Naganobo nagibitag kapon nga dito mga 800 plus lang kaya pinapakita ka mga balita nato balita sa palibot yan sa pungsod din nagdadagsa na magaliman sa national tourist nato sa Pilipinas since nga nagbukas kita sang bulan sang Febrero. Hari News Center sa atong Bombo Network News. News Center, come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition ikatlo na sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita.
Ang Department of Tourism nakapagtala na raw ng mahigit 47,000 na international tourist arrivals kasunod ng pagluluwag ng restriction sa ating bansa. Abangan mamaya sa ating international news, ilan pang mga bansa nagpadala ng armas sa Ukraine. Protesters hindi natitinag kahit pag-aarestuhin sila ng mga pulis sa Russia. Pilipinas, posibleng sa 2027 pa magkaroon daw ng nuclear power plant. Depende kung ito'y isusulong din ng susunod na administrasyon ayon sa Department of Energy. Samantala, militar kinukumpirma pa kung kasama sa 7 teroristang nasawi sa Maging Lanao del Sur operation si Abu Zakaria ang itinalagang emer ng ISIS-inspired multi-terror group sa bansa. 14 naman o 45 armas na recover. Samantala, yung isa sa tinaguriang most wanted dun sa Bicol region, arestado dahil sa paulit-ulit na panggagahasa sa minor de edad na mga apo. Nahaharap ho ito sa 1,000 counts ng kasong rape. Dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, ang Romania nagkakaroon din ng bayanihan para sa refugees mula Ukraine. At sa ating balitang palakasan, ang Russian oligarch planong ibenta raw ang Chelsea Football Club dahil sa paglusob doon sa Ukraine. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inanunsyo ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System at Regulatory Office ang pagtatanggal na ng value-added tax na ipinapatupad doon sa mga bayarin ng mga concessionaire ng Manila Water at Maynilad. Dito ho yan sa Metro Manila at mga karating na lugar. Ayon kay MWSS RO Chief Regulator Patrick T., ang pagkaltas ng VAT ay kasunod na rin ng pagkakapasa ng prangkisa ng naturang concessionaire sa Kongreso. Dagdag pa ni T, ang mga pagbabagong ito ay nagre-resulta naman ng pagbawa sa buwan ng singil. Ay good news ho ito para sa mga concessionaire at gayon din doon sa mga nasasaklaw na mga customers ng naturang mga kumpanya. Samantala, ang 12% na VAT ay sisimulang ibawas sa mga bayarin ng consumer simula ho yan sa 21 ng Marso ng taong kasalukuyan. Samantala naman, ang Department of Tourism o DOT nakapagtala ng mahigit 47,000 international tourist arrival kasunod yan ng pagluluwag ng restriction sa Pilipinas. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico. At mataas na singil sa mga kinukonsumo. Bombo Everly. Check natin na umaabot na sa mahigit 47,000 ang international tourist Ayon kay arrivals. Tourism Secretary Kasunod na rin Bernadette ng muling Puyat, pagbubukas. Check muna natin yung linya ni Bombo Everly sapagkat ito mga kabombo, importante ho ito. No? Napakalaki na ng bilang ng dumarating na turista at ito ay bahagi nga ng proyekto sa pagpapalakas ng ating ekonomiya. Parte ho ito at inaasahan na malaki ang tulong ng tourism industry dito sa pagbuhay muli ng ating ekonomiya. At kunin na natin muli yung linya ni Bombo Everly Rico. Bombo Everly, go ahead. 409 naman ang mga returning Filipinos o mga balik na dumating sa bansa. Ayon pa kay Puyat, karamihan sa mga international arrivals dito sa Pilipinas ay mula sa United States, Canada, United Kingdom, South Korea, Australia, Vietnam at Germany. Samantala pa, pagdating naman sa mga guidelines sa mga biyahero, halos wala na anyang restrictions sa pagbiyahe basta't bakunado na. Pero paglilinaw ni Puyat na sa mga tourism destination gaya na lamang ng Baguio at Boracay ay hindi na kailangan ng mga batang edad 5 pababa na maging bakunado para payagang makabiyahe basta't kasama nila ang kanilang magulang. Para naman sa mga minors na edad 12 hanggang 18 anyos na eligible naman na mabakunahan ay hinihingan na lamang sila ng negatibong resulta ng RT-PCR test. Mahigpit naman na paalala ng Department of Tourism sa mga resorts at accommodation na ipatupad pa rin ang health and safety protocols
kahit na nasa ilalim na ng pinakamaluwag na Alert Level 1. Nilinaw din ni Puyat na nakadepende pa rin ang mga requirements sa mga pupuntahang destination para sa domestic travel, habang para naman sa international travel, kailangan munang i-check ang mga requirements sa mga pupuntahang bansa. Kahit nung bumaba tayo sa Alert Level 2, marami na talaga ang nagbabiyahe. Like for example, sa Boracay, noong February alone, higit na naka-receive sila ng 80,882 na turista. Kumpara ito noong 2020 na 103,834. So halos malapit na 77%. So talagang tuloy-tuloy na ang pagpunta ng ating mga turista sa ating mga tourist destinations. Ganun din sa Baguio. Nung nag-alert level 2 tayo, marami na rin talaga ang pumupunta sa Baguio. At saka sa mga, syempre sa Tagaytay, which is in Cavite, at basta sa Calabarzon area. Sa paghahanda, tuloy-tuloy naman ang pag-i-implement natin ng minimum health and safety protocols at pinaka-importante is vaccinated ang ating mga tourism workers. Or kunyari for example na sa isang island destination sila, bakunado lahat. Dito sa NCR, hindi lang bakunado, pero we are already giving booster shots. Like for example, sa hotel workers, 55% na ang may booster shots. And we are doing this in all parts of the country. Opo. Hindi lang vaccinated, but booster shots para protektado ang mga tourism workers, pati na yung mga turista. Ayon kay Puyat, umaabot sa 1.4 milyong mga empleyado sa sektor ng turismo ang naapektuhan dahil sa pandemya. Subalit kasabay na rin ang pagluluwag sa Alert Level 1, karamihan na anya sa mga lugar sa bansa ay nag-hire na uli ng mga empleyado. Marami na anya ang mga nagbabalik trabaho at marami na ring nagpapabook. Samantala, sinabi din ni Puyat na nakikitaan ng tuloy-tuloy na recovery sa sektor ng turismo na matinding naapektuhan ng pandemya. Anya, mas madali na ngayon ang pagbiyahe dito sa Pilipinas. Kung maalala nga, mula noong binuksan ang borders ng bansa mula noong February 10, ang Pilipinas ay pinayagan na ang mga fully vaccinated na mga international travelers mula sa mga visa-free countries. Inaasahan din, Bombo Dennis, Bombo Jane, na tataas pa ang bilang ng mga turista na magtutungo dito sa ating bansa kasabay na rin ng summer season, gayon na din ang nalalapit na Holy Week sa buwan ng Abril. Mula dito sa lungsod ng Maynila, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang bahagi ho ng ating palatuntunan, mapalad ho tayo, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isa sa mga personalidad na talagang advocacy ho niya, yung Bataan Nuclear Power Plant. May mga development ho dito sa mga pagpapasya ng Pangulong Rodrigo Duterte na sinasangayunan naman ng kanyang gabinete, yung pagbuhay dito sa Bataan Nuclear Power Plant. Pabatiin ho natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me ay si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, former congressman dyan sa Pangasinan, si Congressman Mark Cujuangco. Welcome to the program, sir. Magandang umaga, magandang gabi po, Ka-Dennis. Magandang gabi po sa lahat ng ang ating panauhin ngayong gabi. Okay, Congressman, itong development ho kasi ay nakaagaw ng atensyon. Lalo't ngayon may mga suliranin tayo sa power dahil siyempre kinakapos yung may mga pagkakataong ganun. At lalo na pagpasok ng tag-init, lumalakas ang konsumo, bumababa naman yung reserbang power. Pero iyan talaga yung palagi ang naiisip. So ano ho ang inyong masasabi doon sa mga latest pronouncement mula ho sa Palasyo ng Malacanang and yung mga positive comments dito sa posibleng pagbuhay sa Bataan Nuclear Power Plant? Matagal na pong overdue po ito at ako po ay nagko-congratulate at pinasasalamatan si Pangulong Rodrigo Duterte na pinirmahan niya po itong executive order na ito na sinasali na ang nuclear sa opisyal na kasali na ang nuclear sa energy mix ng Pilipinas.
Hindi po ito ibig sabihin na may instant solution po dahil para maramdaman po natin ang nuclear power, ang murang kuryente, ang malinis at reliable na kuryente, kailangan po natin ng maraming nuclear power plant. So at least po nabuksan na ang pintuan tungkol po, patungo po rito at ngayon trabahuhin po naman natin ang ating buong lipunan. Suportahan po natin na tuloy po ang pagpuhunan at pagtayo ng maraming nuclear plant sa ating bansa. Kasi po ang pinakamahalaga po ay mura na kuryente para ang tao po ay hindi po maalipin ng kuryente kung hindi ang tao ay mag-aalipin sa kuryente. Sa palagay ko po magbo-boom ang ating ekonomiya kung mura at reliable ang ating kuryente, makaka-attract po yan ng mga namumuhunan, magtatayo ng mga industriya dito para may likha po natin ang maraming trabaho. Okay, nasasabi nyo ho kanina na pag long overdue itong pagbuhay dito sa nuclear power plant po na ito at yung pagbuhay ng ganyang usapin dito sa ating bansa. Gaano naman ho kaya ang guguguli? Yes, sir. Ang sinasabi po ng executive order, hindi po isang nuclear plant, no? Binuksan ang buong field ng nuclear na pwedeng ikonsidera ng ating lipunan na itayo para sa ating mga pangangailangan ng kuryente. So, unang hakbang pa lang po ito. Kailangan po tayong magtayo ng mga nuclear plant imbis na coal, gas, solar or wind plants sa ating pong pag-iisip, no? Dahil ito lang po ang may kapasidad magbigay ng kalahating presyo na kuryente. Ito lang po ang kayang magtitid ng bilyong-bilyong dollar taon-taon sa pag-iwas ng importasyon ng coal or gas sa Pilipinas. Kaya kung gusto po natin ng energy independence, nuclear po ang paraan patungo po doon. Okay, sir. With your indulgence, may katanungan din ang aking katanungan. Ngayon ang executive... Yes, sir. Yes. Oo, may katanungan din ho ang aking katandem dito si Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Alright, Congressman, gusto ko lang po itanong, may mga eksperto na po ba na bumisita dyan to check kung pwede pang i-rehabilitate ang Bataan Nuclear Power Plant? Sa loob po ng nakalipas na 36 years mula 1986, hindi na po mabilang ang dami ng ekspertong dumating po dyan at sinuri po yung nuclear plant natin. Ano? Pero hindi lang naman, uulitin ko ulit, no? Hindi isang nuclear plant ang ating pinag-uusapan. Ang implikasyon ng executive order ngayon ay bukas ng pag-aralan ang iba pang nuclear plant sa Pilipinas. At dapat po natin pag-aralan na imbis na coal or gas or solar or wind, nuclear naman ang ating i-consider para sa maraming lugar sa Pilipinas. Okay. So hindi lang po isang nuclear plant po yan. Ang nakalagay po sa executive order, no, ang tinitignan nilang demand ng ating kuryente by 2040 is 60 gigawatts, 60,000 megawatts. Ay kahit po gagawa tayo ng isang nuclear plant taon-taon, ay hindi po tayo makakarating sa 60 gigawatts by 2040. Ayun. So, yung pang mga nagre-retiro pang planta, no, sa naluma na coal and gas. Pag-isipan po natin na talaga ang pagpalit natin ng coal or gas dahil ayaw po natin ng carbon dioxide emitting dahil sa global warming. So, kung malinis po ang ating pinipili, yung reliable lang na malinis, nuclear po yun. Ayun. Congressman, sa pagtaya po ninyo, napag-aralan nyo na rin ito ng napakatagal na panahon, ano ho? Mga 15 years na po. Opo.
mga ilang planta, nuclear plant ang kinakailangan ho natin for the whole country. Dahil sabi nga nung madalas, yung ilang parte ng Mindanao na pag-iiwanan in terms dun sa sari-saring mga infrastructure projects. Yung mga coal plants na tinatayo ngayon, nasa mga 200 to 300 megawatts yan bawat isa. So kung ang nuclear plant na bilhin mo, yung SMR, yung small modular reactors, meron po silang 300 megawatts na ganyan. 1 for 1 po yun. Meron po mas maliit na SMR na 77 megawatts. So marami po yun. Meron din pong nuclear plant na over 1,000 megawatts. Ang yung ating DNPP is 620 megawatts. Meron din pong over 1,000 megawatts bawat isa. Ngunit hindi po tayo interesado agad po dyan sa napakalaki dahil pag nag-refuel po yan at nag-offline, mahirap pong saluin ng mga ibang reserve capacity. So ang ginugusto muna natin sa umpisa, yung mas maliliit, at balang araw, pagka lumaki na po ang buong demand ng Pilipinas, pwede na po natin i-consider yung mas malalaki dahil mas mura po yun. Okay, so dito sa pagtingin po natin sa sitwasyon. Para masagot po yung inyong tanong, ilan ba ang kailangan? Yung 60 gigawatts, 60,000 megawatts na sinasabi diyan sa inyo sa executive order, let's assume na by 2030 merong 30,000 megawatts na coal, gas, solar, wind. So yung balanse po nun, another 30 megawatts, kung 1,000 megawatts po, 30 nuclear plant po yun. Kung 300 megawatts lang po ang laki nung bibilin po natin, times 3 po, di ba? So 90. So ang kapalit po nun, gagawa rin po tayo ng ganyang karaming coal or gas plant. So walang iwas po na gagawa tayo ng power generating capacity dahil dumadami po ang tao at nagkakaroon ng economic capacity ang tao. Ang senaryo po yatang ginamit doon, magiging middle class na po ang ating sambayanan at kung ang consumption ng isang middle class, ganun po ang basihan nila sa pag-estimate ng kapasidad na kailangan. Okay, doon naman po tayo sa aspeto ng safety and yung mga nakapaloob safeguards in terms dun sa paglikha po ng ganito. Siyempre kaakibat yung mga pag-iingat. Yan naman kasi kadalasan, panahon pa ni dating Pangulong Aquino, yan na ho yung nababanggit, may kaakibat daw na panganib. Sa inyo ho, dahil matagal nyo na itong isinusulong, ano ba itong pinakang ultimate na masasabi natin na at least mapakalma yung mga kritiko in terms doon sa issue ng panganib? Yes. Yung pong mga nagsusulong ng nuclear plant, yung mga pro-nuclear na tao, hindi po dapat pinag-uusapan ang safety kung hindi may specific na tanong tungkol sa safety ang mga kumukontra. Kasi po, example, kung ako may airline po ako at hinikayat ko po ang mga tao, ali po kayo, sumakay kayo sa aking eroplano na pupuntang Cebu. Ito pong aking eroplano ay siguradong hindi babagsak. Sasakay ba po kayo doon sa eroplanong yun? Siguro po hindi. Dahil bakit sinasabi nito na ligtas ang kanyang eroplano? Hindi ko naman tinatanong. So, kung titignan po natin, basihan po ang kasaysayan ng nuclear na nakalipas na ang 60 plus years sa buong mundo, wala na pong magiging mas ligtas pang teknolohiya sa paglikha ng kuryente. Pinakamababa po ang mortality ng nuclear
isalin na po natin ang Chernobyl, 3 Mile Island at Fukushima. Doon po sa record na yon, wala pong mas ligtas na teknolohiya sa paglikha ng kuryente kung hindi ang nuclear. Isa pa po, gamitin din po natin yung record po na yan kasi nandyan din po ang coal, gas, solar, wind. At makikita po natin, pati hydro nandun, na ang nuclear po ay nakapagligtas na ng mahigit 2 milyong buhay ng tao sa kanyang buong kasaysayan. So, pag gumagawa po tayo ng nuclear plant, iniiwasan po natin yung kamatayan o sakit na dulot ng pollution ng coal, gas at yung iba pa. So, ang nuclear po ay nakakapagligtas ng libo-libong buhay dito sa Pilipinas kung sakaling meron sana. Hello? Opo, medyo nagkakaroon lang ho ng problema yung signal, yung ating communication signal. Siguro yung setup, it's either dito or dyan sa inyong pong lugar. Anyway, napakainam naman ho nung inyong pagbabahagi ng mga impormasyong ito. Siguro magkakumustahan ho tayo sa mga susunod pang pagkakataon dahil mas komprehensibong paghimay talaga ang kinakailangan ho dito sa usapin na ito. Lalo't marami ang nakaabang kung anong kahihinatnan. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo ng pagkakataon sa Bombo Radio Philippines, Congressman Mark. Salamat po sa pagkakataon na makapagpaliwanag. Alam mo itong issue, tuwing may brownout ay pinag-uusapan tapos nakakalimutan. Yung solusyon nandyan lang po sa harap natin. Sayang, 36 years na. Ang dami pong bansang mahirap na dyan na po pumunta. Maiwanan na naman tayo, kulelat na naman tayo, kamote na naman tayo. Sana wag, sana gamitin na natin itong ating binigay na pagkakataon ni Presidente Duterte at talagang trabahuin po natin ng mabuti ito at mabilis. I see. Maraming salamat po at good luck po sa inyong advokasya. Good evening. Thank you po. Thank you. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakausap ang talagang kilalang personality in terms dito sa pagsusulong ng nuclear plant dito sa ating bansa. Yan ho yung mga development kasing nangyari the past days dyan sa executive order ng Pangulong Rodrigo Duterte. Nakausap po natin si former Congressman Mark Cujuangco mula ho dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Bombo International News. Ilan pang mga bansa nagpadala na ng armas sa Ukraine. Protesters hindi natitinag kahit pag-aarestuin sila ng mga pulis doon sa Russia. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Patuloy ang pagpapadala ng ilang mga bansa ng kanilang armas matapos ang paglusob ng Russia. Pinakuhuli dito ang pagpapadala ng Germany ng 2,700 anti-aircraft missile sa mga conflict zones. Ilan sa mga dito ay ang Strela-type anti-aircraft missile. Unang ipinadala ng Germany ang 1,000 anti-tank at karagdagang 500 na anti-aircraft missiles noong nakaraang mga linggo. Nauna rito tiniyak ng Germany ang pagbibigay ng $111 billion na pondo para sa paglaban ng Ukraine sa Russia. Samantala, ilang libong protesters na rin ang inaresto sa iba't ibang bahagi ng Russia. Mula kasi noong unang araw ng pag-atake ng Russia sa Ukraine ay marami na ang nagprotesta kung saan gumamit ang mga kapulisan ng tear gas para mabuwag ang mga ito. Aabot sa mahigit 7,000 na ang kanilang inaresto at nasampahan ng kaso. Mariing pinabulaan na naman ng Russian police na sinasaktan o tinutorture ang mga naaarestong protesters. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Nagdala ho sa atin sa oras na 23 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi.
Kumustahin naman natin yung mga public utility vehicle drivers, lalo na ho dito sa National Capital Region dahil umaaray sila dito sa matinding traffic ngayon na unti-unti na hong nanunumbalik sa normal dahil nga dito sa nasa alert level 1 na lamang yung status dito sa Kalakhang, Maynila. Alamin natin ang iba pang laman ng balitang yan mula kay Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Jane, kasabay ng pagbubukas ng Alert Level 1 status dito sa National Capital Region ay samut-sari na yung mga problemang nararanasan ngayon, kagaya na lamang ng matinding traffic na nakikita natin dito sa ating likuran, maging yung mga pila ngayon sa mga MRT at mga LRT ay nagkakaroon na rin ng paghaba. Kaya naman ang ilan nating mga residente ay mayroon na rin kanya-kanyang mga reaksyon. Base sa statement na inilabas ng Transportation Advocacy Group na Alt Mobility PH, ang pangangailangan daw ng transportasyon para sa mga nagbabalik na mga empleyado sa kanilang mga opisina ay na-underestimate base na rin sa naranasang mahahabang pila sa mga terminal ng jeep, tren at ng mga bus. Una nang inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR ang pagbabalik sa 100% passenger capacity sa Metro Manila at tinanggal na rin ang mga plastic barriers. Ramdam ang pagbuhos ng mga pasahero sa ilalim ng new normal dahil na rin sa nanasang siksikan na ng mga pasahero sa jeep, sa MRT at LRT, magiging sa mga bus. Una rito nga ay hinimok ng Department of Trade and Industry o DTI ang mga empleyado na magbalik na sa kanilang trabaho on-site. Dahil dito ramdam na rin ang matinding traffic sa National Capital Region at nagkakaroon ito ng domino effect. Bombo Dennis, makikita nyo sa aking likuran, bumper to bumper na naman itong traffic na naranasan dito sa National Capital Region matapos ilagay sa Alert Level 1 status at itong ating mga motorista, lalong-lalo na yung mga PUV drivers at operators, umaaray dahil na rin sa nagtataasang presyo ng produktong petrolyo at mararanasan pa yung ganitong klase ng traffic dito pa rin sa Metro Manila. Para nga sa jeepney driver na si JC Cruz, bawas na bawas ngayon ang kanyang kita dahil sa matinding traffic. Malaki po yung epekto eh. Unang-una, yung kita namin nababawasan dahil napupunta sa diesel. Ibig na kumikita kami ng 600, 500, nagiging 400 na lang, 450, ganun. Kasi napupunta yung malaking bahagi sa diesel talaga. O, yun. Mahirap po talaga sitwasyon namin, lalong-lalo na sa mga nangyayari ngayon. Ang diesel halos presyo na ng gasolina. Kasi normal na tayo halos ngayon eh. O yun po. Dahil dito, may panawagan ito sa pamahalaan. Sana po talaga ang pinakasolusyon dyan is babaan o bigyan ng diskwento sa langis o diesel. Yun lang po talaga, diskwento. Kung magtataas naman ng pamasahe, mas maganda sana. Diskwento na lang talaga sa diesel. Kasi domino effect na yan eh. Ano na lang siguro, gawa ng paraan na masolusyonan yung problema sa diesel para hindi kami mahihirapan mga tsuper. Ganyan. Isuspendin muna yung tax. Ganun lang siguro muna. Maging ang driver na si Abe Obieno ay umaangal din dahil matraffic na nga ay mataas pa ang presyo ng diesel. Sama po, bukod sa matraffic ho, napakamahal ho ng diesel. Talaga namang, kaya nga tsaga-tsaga ho, pagka tumakbo ka na walang laman, talaga namang luhaan. Sakit sa pang diesel lang ho mapupunta. Sa kabila nito, kailangan daw niyang pumasada para may panustos sa araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya. Talaga, wala. Tsatsaga na lang. Wala akong ibang pagkakitaan eh. Walang ibang hanap buhay eh. Kaya tsaga na lang. Maski kung may taman lang pang 1 kilong bigas o kaya pang ulam-ulam, ganun lang. Talagang napakahirap ngayon. Samantala, pabor naman para sa commuter na si Geneva Oriel na sinasabing mas okay ngayong nasa alert level status ang National Capital Region sa kanyang pagbiyahe. Mabilis na lang po ngayon yung biyahe kasi marami na pong mga sasakyan na daraan. Di tulad nung dati na ipahirapan pa po.
Maluwag na po yung Tapos saka marami na din po yung mga jeep na nagbibiyahe ngayon. Sa kabilang dako, sinabi naman ni Transportation Secretary Art Tugade na mayroon nang ibinigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na 118,238 operational units ng iba't ibang PUB modes permits na bibiyahe na sa 1,514 na ruta sa National Capital Region para matugunan itong problema sa transportasyon. Dagdag ni Tugade, nasa 71 pang ruta ang ipinanukala nilang buksan at mayroon pang karagdagang 8,729 na unit na bibiyahe bago mag-Marso 15. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, pinangunahan ni PNP Chief Police General Junardo Carlos ang ika-11 taong delegasyon ng Pilipinas sa ika-14 taunang komperensya ng Asian National Police o Asian Pol sa Soka Hotel doon sa Kingdom of Cambodia. Ang 3 araw na conference na formal na nagbukas kahapon ay nilalahukan ng mga chief ng National Police ng Brunei, Darussalam, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore, Thailand, Vietnam, Myanmar, Laos at host country na Cambodia. Kasama din ang mga delegado mula sa China, Japan, Korea, New Zealand, United Kingdom, ICPO, Interpol, International Association of Chief of Police, US Federal Bureau of Investigation, Canada, Turkey at kinatawan mula naman sa Russian Embassy sa Phnom Penh. Pag-uusapan sa conference ang mga isyu na may kinalaman sa transnational crime at ang pagpapalakas ng kooperasyon ng iba't ibang law enforcement agencies laban sa mga transnational syndicates. Kahapon ay nagkaroon ng maikling pakikipagpulong si General Carlos, Head of Delegation ng United Kingdom National Crime Agency, AFP at Cambodian National Police. Ang Pilipinas na founding member ng Asianopol ang nag-host ng kauna-unahang pagpupulong ng samahan noong 1981 at huling naging host noong 2017 ng ika-34 na Asianopol Conference. Pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Posible raw na sa Pilipinas sa 2027 pa talaga magkaroon ng nuclear power at depende raw yan kung isusulong din ito ng susunod na administrasyon. May balita si Bombo Dave Vincent Pasit. Matatagalan pa bago posibleng makakuha ng benepisyo ang Pilipinas mula sa paggamit ng nuclear power bilang alternatibong source ng kuryente. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza Jr. na ang pinakamaaga na posibleng magkaroon ng nuclear power sa Pilipinas ay sa darating na 2027 o 2030 pa. Sa ngayon kasi aniya ay binabalangkas pa lamang ang legal framework para rito, kabilang na ang napakaraming safeguards at pagtukoy sa kung anong ahensya ang mga ngasiwa sa nuclear power. Kaninang tanghali, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang isang executive order na naglalayong isama ang nuclear power sa energy mix ng bansa. Kapag matuloy ito, maituturing ang naturang hakbang bilang isang major milestone para sa ekonomiya ng Pilipinas na nakakaranas ng seasonal power outages at mataas na singil sa mga kinokonsumong kuryente. Pero ayon kay Erguiza, ang susunod ng mga administrasyon ang magsusulong nito kung sakali sapagkat wala ng panahon para ipatupad ito sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Duterte. Kung sa tingin aniya ng susunod na mga administrasyon ay kailangan ang pagkakaroon ng nuclear power ay maaaring handa na rin aniya sa mga panahon na iyon ang framework para rito. Iginit pa ni Erguiza na ang magbebenepisyo ng husto ang Pilipinas kung sakali mang matuloy ang paggamit ng nuclear power. Then another guiding principle, energy analysis and planning. This will address, of course, the demand such that sasabihin natin kailangan natin nuclear kasi hindi nakakayanan ng traditional coal. No? And efficiency, of course, nuclear is the most efficient among all the sources of power plant. Yung, for example, coal running 80%, ang nuclear, it can run as high as 80%, ay 100%. But in practice, 90 to 95 lang ang ginagawa nila. But most importantly, this energy analysis planning natin
fossil fuels will come to an end. In 150 years, wala ng oil, wala ng coal. And we really have to develop a new source of energy. Ito, marami dito papasok ang Ukraine. Ang Ukraine, marami silang uranium. So they are suppliers. But at this point, we don't have a problem with that. Dati nang napag-usapan ang pagsusulong sa paggamit ng nuclear energy sa Pilipinas pero naudlot dahil sa issue sa kaligtasan. Pero nabatid na ang bagong plano ng pamahalaan ay salig sa proposal sa muling pagbuhay ng Bataan Nuclear Power Plant na itinayo naman kasunod ng energy crisis noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Department of Energy, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, mahigit 200,000 international arrivals ang naitala mula ng buksan ng bansa ang mga borders nito para sa fully vaccinated na mga dayuhan noong nakaraang buwan base yan sa ulat ng Bureau of Immigration. Sa isang payag, sinabi ni Commissioner Jaime Morante na may kabuang 211,899 na pasahero ang dumating noong nakaraang buwan. Ito ay higit sa 130% na mas mataas kaysa 91,000 na pagdating o arrival na mga pasahero noong Pebrero taong 2021. Naitala rin ang pagtaas ng tourist arrival noong January na mayroong 150,740 kumpara noong nakaraang taon na 95,592 lamang. Nagpayag si Morante ng pag-asa ng travel industry ay unti-unting makakabangon mula sa epekto ng pandemic. Samantala, sinabi naman ni BI Port Operations Chief Carlos Capulong sa mahigit 200,000 passengers na dumating sa bansa noong February, 154,661 mga Pilipino. Tiniyak naman ng BI official sa publiko na handa sila sa patuloy na pagdami ng mga pasahero sa mga paliparan. Iniulat din ni BI spokesperson Dana Sandoval na may kabuang 55 na turista ang hindi kasama dahil sa hindi pagsunod sa mga kinakailangan ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease mula February 10 hanggang 28. Wapa tayo ng dagdag na ulat. Yung kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay hudon sa pagtanggap at pagbibigay ng proteksyon sa mga refugee ay umaani ho ng samut-saring reaksyon. May pag-uulat dyan si Bombo Raymond Tinasa. Maraming salamat Bombo Dennis, Bombo Jane. Sa kabila ng narasang kahirapan dito sa ating bansa, ay binubuksan ng gobyerno ng Pilipinas ang ating pintuan para sa mga refugees at may matatawag na stateless o walang kumikilalang bansa sa kanila, gaya na lamang ng mga posibleng mga galing sa Europe, lalo na sa bansang Ukraine. Magugunitang nilagdaan na ni Pangulo Duterte ang Executive Order 163 na magbibigay ng serbisyo, proteksyon sa mga refugees, stateless individuals at asylum seekers. Ang EO 163 ay nilabas ng Pangulo sa harap ng naganap na tensyon sa Europa, partikular sa pagitan ng Ukraine at Russia. Ang paglalabas ng Executive Order ay pagkilala na rin at alinsunod sa 1951 UN Convention relating to the status of stateless person at sa 1961 Convention on the reduction of statelessness. Sa magitan ng Executive Order 163 ay dilikha ang Interagency Committee on the Protection of Refugees, Stateless Persons and Asylum Seekers na titiyak sa magbibigay ng karampatang serbisyo at tulong sa mga persons of concern. Ito ay pangunahan ng DOJ na magsisilbing chairperson habang ang DSWD ang tatayong vice chairperson. Kaugnay nito, obligado naman ang mga POC na sumunod sa umiiral na mga batas at patakaran ng Pilipinas na may kinalaman sa public order, public health at national security. Pero malamig naman ang ilan nating mga kababayan sa naturang kautusan ni Pangulong Duterte na pagtanggap ng mga refugees papasok ng ating bansa. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni John Amatorio, isang freelance model na hindi kakayanin ng Pilipinas dahil tayo raw ay mahirap na bansa at mas mabuti na ilaan na lamang sa ating mga kabayan ang perang gugulin sa pagtulong sa mga refugees.
In terms po sa mga ganyan, siguro kaya naman pero mahihirapan yung bansa natin. Kasi alam mo naman tayo is very populated na tayo dito sa Pilipinas. At saka siguro mas mabuti kapag ibang bansa yung tumatanggap. Pero mas mabuti naman yon na natanggapin na ni Pangulong Duterte, pero sabi ko mas mamahirapan yung bansa natin. Hopefully na sana is hindi na sana na hindi nalala yung sitwasyon sa Ukraine kasi kawawa yung mga tao dun sa Ukraine. At saka sana gawa ng paraan ng presidente ng Ukraine para hindi naaabot at lalala pa yung gulo. At kasi bawat presidente ng ibang bansa ay pumapanig na din sa Ukraine kasi kawawa yung bansa nila at yung mga tao doon. Kasi kawawa yung mga inosenteng tao. Sa panig naman ng magkaibigang sina AJ at Kayla na parehong mag-aaral ay naniniwalang dapat gamitin na lamang ang pera para sa kanilang mga kabataan na pantostos sa kanilang edukasyon. Ito, bibigyan daw ng protection, siyempre papakainin, bibigyan ng mga tirahan. Sa sitwasyon ng ating ekonomiya sa Pilipinas, sa tingin nyo, kaya ba natin? Hindi natin may bibigay yun kasi sa ating dito sa Pilipinas, di nga natin may bibigay. What more pa kaya sa ibang bansa po? Patunayan po muna yung sariling bansa. So dapat yung gagamitin doon, ibigay na lang. Kaya nga po mas maganda na dito muna sa Pilipinas bago sa ibang. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Muling iginiit ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, ang kahalagaan ng pagpayag sa mga bata na makabalik sa mga paaralan at mga empleyado sa kanilang mga opisina upang maibalik sa normal ang ekonomiya ng Pilipinas. Ginawa ni Concepcion ang payag matapos isinailalim ang Metro Manila at 38 iba pang lugar ngayong linggo sa COVID-19 Alert Level 1 sa unang pagkakataon mula nang tumama ang pandemya sa bansa noong taong 2020. Sa isang payag, ang muling pagbubukas ng mga paaralan at opisina ay makikinabang sa maraming negosyo sa paligid ng mga alokasyon o mga lokasyong ito. Kinilala ng tagapagsalita ng Go Negosyo ang pangailangan para sa mga mag-aaral na lumipat sa online learning at mga manggagawa sa mga kaayusan sa work from home sa panahon ng pagsisimula ng pandemya ng COVID-19. Gayunpaman, sinabi niya na ang mga ito ay maaaring hindi na maging makakatulong pa para sa ekonomiya. Anya, mapapabuti ang aktibidad ng ekonomiya kapag nangyari ito. Makikinabang din sa face-to-face classes ang kalusugang pangkaisipan at palipunan ng mga mag-aaral. Tinansya ng Department of Finance o DOF na sa muling pagbubukas ng ekonomiya, magkakaroon ng karagdagang 9.4 billion pesos na halaga ng aktibidad sa ekonomiya kada linggo at may 170,000 Pilipino ang muling makakuha ng trabaho. Ipinunto pa ni Concepcion na maraming micro at small businesses ang umaasa sa aktibidad sa paligid ng mga paaralan, lalo na sa mga opisina. Nagla naman ang Department of Education o DepEd ng 977.47 million pesos para ho sa pagtulong doon sa pagtugon sa pangangailangan ng mga paaralan na may limitado pa rin na in-person classes. Yan ay sa ilalim ng expansion phase. Ayon kay Education Undersecretary Annalyn Sibilia, gagamitin ang nasabing pondo sa maintenance and other operating expenditure o expenses ng mga paaralan. Base nga sa report ay makakatanggap ng mas malaking shares na nagkakahalaga ng 531.36 million pesos ang elementary schools na siya namang nangangasiwa sa kindergarten hanggang sa grade 6 pupils. Sa mga regional na tanggapan naman ng Central Luzon ay tatanggap ng pinakamalaking alokasyon na mahigit 80 million pesos. Idinagdag pa ng DepEd na mananatili itong 41.47 million pesos o 4.24% ng kabuang pondo bilang contingency fund. Sinabi ng ahensya na hindi magagamit ang naturang pondo para sa mga sumusunod. Ito ho, pagkuha ng mga nasasalat na bagay at lagpas na sa limitasyon ng yung capitalization ho ito at yung pag-hire ng mga
contractual o kaya naman ay mga casual na empleyado na mga sweldo ay nakabatay lamang doon sa mga proyekto. Ang mga benepisyo sa kompensasyon ay dapat nasigilin laban doon sa kumbaga ikukumpara doon sa serbisyo na ginagampanan ng tauhan batay sa alokasyon at yung pagbabayad ng iba pang mga item sa capital outlay tulad na lamang ng mga proyektong pang-infrastruktura. Noong Marso 2 nagkaroon ho ng nasa 4,239 na mga pampubliko at 76 naman ng mga pribadong paaralan nagsimula na ho na magsagawa ng limited na face-to-face classes. Naghain ng petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang isang transport group upang itaas ang minimum na pasahe sa mga jeep sa 15 pesos dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Sinabi ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas o LTOP na ang mga driver at operator ay hindi nakakapagbigay ng 3 pagkain araw-araw sa kanilang pamilya dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kinilala ni LTOP President Orlando Marquez ang posibleng epekto ng pagtaas ng pamasahe sa mga commuter, ngunit iginit na kailangang maghanap buhay ng mga jeepney operator at driver. Noong February 28, tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa ika-9 na sunod na linggo na idinagdag sa mga presyo na umabot na sa 80 pesos kada litro sa mga piling lugar sa bansa. Nagpayag naman ang pagkabahalang Department of Health tungkol ho ito sa overcrowding o yung pagsisikip na ng mga pampublikong sasakyan sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level Number 1. Habang ang bansa naman ay lumilipat na sa new normal na diskarte laban dito sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na lagpas na sa 100% capacity ang nakikita niya sa mga sasakyang pampubliko. Dahil dito, nagpaalala si Vergere na lalong-lalo na ho doon sa mga operators pati na sa mga local government units at mga ahensya ng gobyerno na panatilihin pa rin ang 100% capacity. Nagbabala si Vergere na ang lagpas 100% na kapasidad sa mga PUP ay maaaring magdulot ng panibago na namang paglobo ng mga kaso ng COVID-19. Kung maalala, ang Metro Manila at 38 iba pang mga lugar sa bansa ay kasalukuyan na hong inilagay sa Alert Level Number 1 hanggang sa Marso 15. Ang militar naman kinukumpirma pa kung kasama sa 7 teroristang nasawi sa Maging Lanao del Sur operation si Abu Zakaria, ang itinalagang emir ng ISIS-inspired multi-terror group sa bansa. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Muling napigilan ng militar ang planong terror attack ng Maote ISIS terror group sa bansa. Ito'y matapos makarecover ang militar ng nasa 45 na mga samot-saring high-powered firearms mula sa kuta ng teroristang grupo sa Maging Lanao del Sur. Bukod sa mga armas, na-recover din ng militar ang mga karagdagang labi ng mga Dawla Islamiyya terrorist na nasawi sa paglusob ng mga sundalo kamakailan. Ayon kay Philippine Army 103rd Brigade Commander Brigadier General Jose Maria Cuerpo II, umakyat na sa 7 ang bilang ng mga nasawing kalaban matapos ang airstrike na inilunsad ng militar sa kuta ng mga teroristang grupo. Ayon sa general, kinukumpirma pa nila kung kasama sa mga nasawi ang leader ng grupo na si Faharuddin Haji Sattar alias Abu Zakaria na sinasabing bagong emir ng ISIS sa Southeast Asia. Sa report ng militar, kasama si Zakaria sa grupo ng Maote ISIS na binomba ng FA-50 fighter jet at Super Tucano ng Philippine Air Force. Sinabi ni Cuerpo na may nakuha silang dokumento na si Zakaria ang kinokontak ng kanilang foreign terrorist counterpart. Hirap din matukoy sa ngayon ng militar ang identities ng 7 nasawing terorista dahil nagkalasog-lasog ang katawan ng mga ito. Iniulat ni Cuerpo na na-recover din ng mga tropa sa kuta ng kalaban ang 45
samut-saring matataas na kalibre ng armas na kinabibilangan ng caliber 50 machine gun, isang caliber 30 machine gun, dalawang caliber 50 rifle type na belt-fed, mga M16, M14, M203 grenade launcher at mga improvised explosive device. Sa ngayon anya, nagpapatuloy ang pagtugis ng mga tropa sa mga nalalabing miyembro ng teroristang grupo na nakatakas sa nasabing labanan. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga dagdag pa nating balita, ako muna tayo doon sa Bicol Region. Ito mga kabombo, pasintabi ho, baka may mga nakikinig na mga bata ay maselan ho yung balitang ating susunod at pakigabayan ng mga magulang sapagkat napakaselan nga talaga nito dahil yung most wanted ho dyan sa Bicol arestado dahil ho ito sa paulit-ulit na panggagahasa sa minor de edad na mga apo. Alam nyo ba kung ilang counts ng kasong rape ang kanya kinakaharap? Nako, 1,000 mga kabombo. Ito, may pag-ulat dyan ng Bombo Radio Legazpi. Bagsak sa kulungan ang isang lolo matapos akusahan ng paulit-ulit na panggagahasa sa dalawang menor de edad na po nitong sa Karamuran, Catanduanes. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Major M. Solikawa, tagapagsalita ng Catanduanes Police Provincial Office, magpinsan ng mga biktima na edad 8 at 9 na taong gulang nang simulang abusuhin ang sariling lolo hanggang sa tumungtong na edad na 12 at 13 anyos. Nahaharap si alias Al sa kabuuang 1,487 na kaso batay sa binabang warrant of arrest ni Honorable Jenny Gaspas Agbada, Presiding Judge, Regional Trial Court Branch 42 sa Vera, Catanduanes. Patong-patong na kaso, kabilang na ang 900 counts ng statutory rape, 382 counts ng rape at hiwalay pa na kaso ng 150 counts ng statutory rape sa isa pang apo at 55 counts ng rape. Itinuturing naman na number 1 regional most wanted person sa Bicol ang naturang lolo na ngayon ay nasa himpilan ng Karamuran MPS upang ipresenta sa korte. Sa ngayon ay pawang nasa safe haven at binibigyan naman ng atensyon at intervention ang mga biktima. Kung titingnan mo, medyo nakakakilabot na mga pangyayari. Nagsimula ito noong July 2016 hanggang November 2021. Si Police Major M. Solikawat, tagapagsalita ng Catanduanes PPO. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Dako muna tayo sa Ibayong Dagat. Bombo International News. Ang Romania nagkakaroon din ng bayanihan para sa refugees mula Ukraine. Alamin ang detalye sa report ng Star FM Bacolod. Umabot na sa mahigit 113,000 Ukrainians ang tumakas papuntang Romania mula nang salakayin ng Russia ang kanilang bansa. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Jepoy Dalmasio, OFW sa Romania, sinabi niyang nakailang punta din sila sa border ng Ukraine para mag-rescue ng kanilang company equipments, kaya nasaksiyan din niya ang nagaganap na tensyon at nakakaawang sitwasyon ng mga tao mula sa Ukraine. As of now po, safe po dito sa Romania, naka-alert. Ang mahirap lang po pag tinamaan ang Moldova kasi yan lang ang kaunti na pagitan sa Romania at Ukraine. Ibang refugees nandito dinadala sa Romania kasi malapit lang. Bilang tulong umano sa mga refugees ay agarang nagpadala ang Romania ng daan-daang volunteers mula sa civil society, Romanian Emergency Inspectorate at Romanian firefighters para magbigay ng immediate relief pati na ng pagkain, mobile phone SIM cards at libreng pamasay sa mga babiyay sa syudad ng Romania. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, self-defense forces ng Japan at mga veterano ng French Foreign Legion makikibahagi na rin bilang volunteer soldiers sa Ukraine. May detalye naman ang Bombo Radio Iloilo.
Inaasahan na madagdagan pa ang mga taga-Japan na makikibahagi bilang foreign soldiers sa Ukraine. Ayon kay Bombo International Correspondent Josel Palma, as of press time, umaabot na sa 70 mga Japanese na kalalakihan na kinabibilangan ng 50 mga dating miyembro ng Self-Defense Forces ng Japan. Dalawaan niya sa mga volunteers ang naging bahagi ng French Foreign Legion. Kaugnay nito, nilinaw naman ni Japanese Foreign Minister Yoshima Hayashi na maliban sa pakikipaglaban sa mga Russian soldiers, mariring magsagawa ng humanitarian aid ang iba pang mga volunteers mula sa Japan na tutulak sa Ukraine. Umabot sa 70 kataong mga Japanese nationals ang nag-apply na maging volunteer na sundalo sa Ukraine. Ito ang ginawang opisyal ng Ukraine dahil si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nagpahayag na siya ay gagawa ng mga foreign volunteers, no, or foreign legion. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. Bombo Sports News. Inanunsyo ni Russian oligarch Roman Abramovich na plano nitong ibenta ang Chelsea Football Club kasunod ito ng ginawang pag-atake ng Russia sa bansang Ukraine. Sinabi na pa nito na ang hakbang ay siyang makakabuti para sa kupunan sa mga fans, ganoon din doon sa mga empleyado at mga sponsors pati na sa partners nila. Hindi naman anya ito nagmamadali dahil may mga due process pang susundin sa pagbibenta. Muling iginit nito na hindi naman siya masyadong hindi naman siya ang opisyal o kaya naman ay politiko doon sa bansang Russia. Nauna rito ay inanunsyo ni US President Joe Biden ang pagpataw nila ng sanction sa Russia kabilang na ang oligarch sa nasabing bansa. Samantala, yung estudyante mula dyan sa Iloilo, nagwagi sa World Virtual Arnis Competition. May balita ang Star FM Iloilo. Huwagi ang isang Pinay na estudyante sa First World Presses Arnis Legacy Opal International Arnis Virtual Anyo and Skills Competition na ginanap kamakailan lamang at sinalihan ng 16 na mga bansa. Ito ang Ilonggang si Frolin Marie Moralidad ng Alimujan, Iloilo at BS Chemical Engineering student ng University of the Philippines School of Technology sa Mayag-Aw, Iloilo. Veterana na sa mga kompetisyon si Moralidad at nakasali na rin sa iba't ibang mga virtual competitions. Nakuha nito ang gold medal sa standard unang anyo 18 to 30 years old female category. Ayon kay Moralidad, ay nagsimula ang kanyang passion sa arnis nung ito'y nasa grade 12 pa lamang, kung saan napag-aralan nila ang arnis sa kanilang PE subject at nakitaan siya ng potensyal ng kanyang guro. Ito ang payo ni Moralidad sa mga kabataan, lalo na sa mga estudyante na bored na marahil dahil sa pandemya. Get into sports kasi hindi naman siya madali, pero at least parang meron kang recreation aside sa mga academics na ginagawa niyo, and parang way rin na mag-enjoy at mag-let out ng stress po. Kahit hindi ka magaling, at least nag-try ka. Kasi through training at practice naman po, gagaling at gagaling ka rin. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po sa Star DJ Tay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Kukuha tayo ng update sa pagbibigay-pugay ng PhilPost kay superstar Nora Honor at 4 pang aktres na napabilang ito sa PhilPost commemorative stamp. May chika na si Bombones kay Biab Mercado. Ngayon pa lamang ay maingay na sa online world, lalo sa mundo ng beauty pageant fanatics, ang pagkakapasok sa top 50 ng Miss Universe Philippines 2022. Pamilyar na kasi ang ilang kandidatang pumasok sa Miss Universe Philippines 2022 o ang tinatawag na repeater at crossover. Bagamat veterana na sa mundo ng show business, karangalan pa rin kung ituring ni Vilma Santos, Gloria Romero, Susan Roses at Nora Honor ang pagkakatampok nila sa commemorative stamps ng Philippine Postal Corporation o PhilPost.
Ayon sa 80 anyos na si Susan Roses, hangad niya na maging bahagi ng kanyang selyo ng PhilPost ang pagmamahal at pagtataguyod ng pagkakaunawaan sa pamamagitan ng mga sinaunang sulat. Biro ng 68-year-old star for all seasons na si Ate V, tila immortal na ang pakiramdam sa naturang pinakaimportanteng achievement niya. Maging ang superstar at 68 years old din na si Nora Honor, nakaka-proud na kabilang siya sa hilera ng mga outstanding Filipinos at alay niya ito sa pamilya, anak at mga apo. Maliban sa 5 reyna ng pelikulang Pilipino, binigyang pugay din ang 2 atleta, 2 scientist na kinikilala sa buong mundo at isang matagumpay na pintor. Una nang naiulat na ang bagong batch na naturang PhilPost stamps na ibinase sa naging ambag sa bansa ay ikalawa sa 3 kategorya na inilabas ng Post Office bilang paggunita sa 75th anniversary mula nang ilabas ang pinakaunang selyo ng Republika ng Pilipinas. Yan ang report mula dito sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Nes Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Isang malaking balita mga kabombo dyan sa bahagi po ng Cebu dahil may ilang mga nahatulan. Lokal na opisyal ho ito nahatulan ng kaso sa anti-graft court. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Mahaharap sa hindi bababa 6 hanggang 10 taon na pagkakakulong si Provincial Board Member at dating Bugos City Mayor Celestino Martinez III kasama ang 4 pang opisyal. Ito'y matapos matulang guilty ang mga ito sa kasong korupsyon kaugnay ng maanumalyang paglipat ng 20 million pesos na pampublikong pondo na inilaan para sa pagpapaunlad ng agrikultura sa isang pribadong kumpanya noong 2007. Sa 119 na pahinang desisyon na may petsang Pebrero 28, nalaman ng Anti-Graft Court 6th Division na nilabag ni Martinez kasama ang dating mga opisyal na sina Crescencio Verdida na noon ay Municipal Accountant, dating Municipal Treasurer Red Minguez, Mayor Lou Orsal at dating Municipal Assistant Treasurer Julio Orsenal Jr., ang Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Maliban sa pagkakakulong, madiskwalipika rin ang mga ito sa paghawak ng anumang public office at iniutos naman ang pag-forfeit sa lahat ng retirement benefits ng mga ito. Taong 2007 nang naglabas ng 20 million pesos na pondo ang Department of Agriculture para sa ginintuang agrikulturang makamasa or GAM program ng lungsod. Ngunit wala umanong dumating na tulong sa mga marginalized sector na siyang mga benepisyaryo. Sinasabing nag-disburse ng 10.3 million pesos ang Bogo Municipal Employees Multipurpose Cooperative or BMEMC sa 179 na mga miyembro nito bilang salary loans at walang idineklarang livelihood o agricultural projects ng municipal officials at empleyado ng lungsod. Ang natitirang 9.7 million pesos ay ginawang loan ng 9 na individual para sa kanilang livelihood at agricultural projects. Samantala sa panig naman ni Martinez, naniniwala pa umano ito na hindi pa final and executory ang desisyon kaya maaari pang iapila sa korte. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, ang 51 pesos 39 centavos katumbas ng isang US dollar, Singaporean dollar naman 37 pesos 97 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 57 centavos at ang euro 57 pesos 16 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 69 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin na rituang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands.
bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At kami po ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, zona libre. Karon na daw sang Huwebes, petsa 3 kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Santo sa ring pagpalagad pagulop na ita, karon nga gabi may kopod na ang iyon sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang tak na sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa kita pag-updan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa atong sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo volunteers sa mga tagman sa pila ka madalaguan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagkala na mo assign sa resitag sa kamera of responsibility. Ante sa tanan pagtamiyota na isa to sa ring nga mga kautura matanga parmatita abroad, mga pinalanggata nga managrense kag mabakulod noon. Ganito sa luwas ang pungsod nga nagalang taon na karagamati sa aton pinagi sa Facebook, sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube, kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalaga sa pag-Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre. Miyerkules, Huwebes, no, nga edisyon sang Zona Libre, yung makabarado nag-atras ko ako. O Huwebes na kita subong do, kanasig lang sa atong saling adlaw, no, sa dito makabanan. Dugay-dugay, Sabado naman. No, so anyway, di naghilapit naman. So pila na lang kadlaw, 22 na lang kadlaw. Masugod na ang campaign period iya makabanan sa local positions. Yan mo na yung magapadalagan sa pagka-gobernador, congressman, mayor, vice mayor, kag city councilors, subong man mga municipal councilors. Galing kay Tibisan na way pagani ang campaign period, nagkakampanya na yan mo. O may mga politiko iyang titigagid ya bagol, o tiga ulo, no, kanagalibot iya makabanan nga ti wala pa ang kampanya. Di may temprano pa sa mga early campaigning na pero ang buta, ti kung ginasaway blang bila inis ang Commission on Elections. Ako kon sa Comelec, kon sa bagay ang Comelec tinurog ka pabaya naman lang kay ti hambalunta nga masako mo ang Commission on Elections. Hindi nila magarapalan, hindi nila matalupangdan kay ti kulang sila sa manpower. No, pila na kadekada iya makabaran nga ti amo ni ngaton ya kada eleksyon kulang sa manpower. Pero ti way man ginadugangan, nagalibog lang ulo kos nimo.
Kamangkuton mo ang Komisyon ng Elections, kulang sa manpower, hindi masala gani kabantay sang vote buying sa tiyon sa election day. Okay, kulang sa manpower. Dinikada na nga problema, pero amo man Japon, mangkuton mo kada eleksyon, amo na Japon ang problema. Mga deposit kag mga uniforma nga mga kuan ini, no, ka sistema naton diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Temprano pa do nagapamuyayaw na kuwaw. Pero sige lang daw kuan man na, no, pag-engganyo man na ang deposit kag uniforma. 10 minutos sa kaligid sa takna ng alas 10 kon alas 7 sa gabi. Diba sa ato sa ring pangalagan sa ato sa ring palatuntunan. Ano labing talo pang doon, pila ka madalag kuwanta nga mga balita sa mga top stories of the day. Madalag kuwant nga mga balita lokal. Ikaduwang evacuation center iya makabanan nga hatag. Sa national government iya makabanan rin sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Inagurahan. Anong feeling, no? Nga tinagkita ay dito si Bacolod City Mayor Evelio Bingnoradia. No, at the same time, iya makabaran sa Bacolod City Londe si Congressman Greg Gasataya. No, sa ibalonin naton, iya makabaran sa aton sa Rigamacot at the same time sa aton nga makabombo. So, galing kay subong temot ko magamit pa ini. Baka iti sa evacuation center, mga nagklanlain, mga kalamidad din mo. Paggamit natot kay una to yati dito to sa bahin sang Vista Alegre sa Purok Araw para kay Vista Alegre sa bay syudad sang Bacolod. Matatayon payag ni Congressman Greg Gasataya ato sa Bacolod City Londe si Congressman kag Mayor Evelio Bingnoradia. Ati sa gihapon sila ni ang Big 3 no, si Mayor Bingnoradia, Vice Mayor Elcid Paminaran kag Congressman Greg Gasataya. Basta syudad sa Bacolod ang paghahambalan. Samtang pinapay ka may impormasyon ka mabalita iya makabaran sa atong sarega para tuntunan. Report ni Bombo Dines Rubica atong report na to kagabi nga duha ka mga empleyado, no, nga papanaugan, no, sa suspension iya makabaran. So apilar ni Attorney Alberto Nillas, no, sa dibakabanan sa kay Governor Bong Lacson because man kuno sa siring humanitarian reason ti manog retired naman ni sila. Hindi lang sulit, no, sang ilang ginahimo dira pagtamper sang mga papeles. No, ining duwa si Daidy Lopez, no, sa dibakabanan kag at the same time ining si Filomeno Gozon. So ti halimin sa bahin sang Human Resource sa makabanan. So ginapilar ini sa kay Governor Bong Lacson. So dogin okayhan man ko, no, ni Governor Bong Lacson. Sa bata karon sa report ya ni Bombo Dines sa Rubica. Samtang duga pa sa diri nga baga balita mas schedule interview kita unahon ta LTFRB Region Director Richard Osmeña. Ngon sa siring bawdo pertikalawig kunong Zoom nila subong, no, with Chairman Martin Dilgra sang sang land sang DOTR. So Department of Transportation sa aton sariga mga kabombo, no. So ti ang mga biyahe sa masalakyan sa alert level 1 ti gina pa 100% na ini. So kag at the same time ti dugangan ta karon ini bilang tuway nato matarakay sang Lunes, no, kado medyo busy si Director Osmeña, no, ang ining nagabiyahe balang modernized jeepney diri sa aton sa may bahin sang syudad sa Bacolod atong nagaisanon bla, no, nga nagabiyahe nga ti ara dira nakapwesto sa bahin sang no, sa bahin sang Central Market. Ang biyahe niya sa to Eroreco nga may nakitaan kita to nga duha ka mga picture sang mga nagapapili diri sa bahin sa syudad sang Bacolod. Ti modernized jeepney na nga may picture na sa mga politiko. Sa initial na mo ning istorya ni Director Osmeña hindi kuno pwede. Ti mapati na ko ni kung matutuod kay Director Osmeña kag way nagapauyat sa politiko kung
ni ipakakas niya ang ining duha ka mga picture nga ara nakabutang duha ka mga persona nagapapili no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod no. Bati ko ang picture kuno na butang na da kay may isa kuno na da nga ang iyang kiridangdang no amo ang supplier sang kwan sang modernized jeepney ay ano ka matuod din na ti kay balong asawa niya ni daw mo ni mga istorya kuno-kuno mo no pero ti subject to confirm naton ay di makabanati nga sila lang yan no ang nabutang dira ti kuno mo sina tani binutang nyo na lang ng tanan magapadalagan daw sa syudad sa Bacolod kag out of delicadeza nakibalo bala ang concern sini ara na da bumbuki nakita mo no so nakibalo bala ang kwan sini ang mga concern nga ari dring ilang nga mga picture o ba si wala man no so ti hambal ni Director Osmeña no ipakakas niya gid kuno ini ati lang tawon tabi ko may unto ang kwan no ang LTFRB angot iya makabanan sa sining nakitaan nga picture sang duha ka nagapapili nga mga politiko samtang duga pa sa diri nga babalita iya makabanan sa aton sining nga pagpalagad. May kopot naman karon Mr. Jigo Malacad no ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center o kung sa Ondok no sa didi makabanan angot sa bahin sa sining kuana no ng pahayag no ni Presidente Rodrigo Duterte nga may ara niya makabanan sang kapin sa kuana no kapin sa 3 billion pesos no nga subsidy sa bahin sang ato sa nga mga kauton at the same time sa ato sa ring mga kabombo sa mga drivers sa sining wala untat kapag saka bala yung makabanan no sang sining mga produktong petrolyo ang presyo diri no sang mga produktong petrolyo no so dugangan pa sang kinagamo yung makabanan sa Ukraine kay sa Russia di daw muning isa sa mga kwan no isa sa mga lantaw pa naton. Oy, 3 pesos na lang, 70 pesos na ang isa ka litro sang gasolina. Ang special na nga gasolina ha, no? So ti magamusin mo 70 pesos so basta may kangawam ta maglabot pa yung makabalan sa 100 pesos ang litro. Di kung mag 100 pesos naman ang no, perte kasakit na sa bulsa naton. O mayon sina siguro ti mabalik na lang ta sa pangabayo pangabayo na lang ta. O kag magkuana no kwan sa kalisa mayo na iya kay ti way gasto sa gasolina no pero mula galing maluoy ka lang sa kabayo kay kapoy man magsagad ka karga sang tawo mo dibla no so mayo lang kon ang mga salakyan way ginahigop ang gasolina so kung lang tawo naton iya makabanan ang isa mo ka litro do pila lang ka kilometro ang madangata niya. Sige, samtang duga pa sa diri nga babalita, no? Report man karon sa patrol. Bombol yan ni Sel Menardo ang parte sa bahin sang sining panugyan, no? Sa mga kapulisan sa Banwa sa Moises Padilla with Police Captain Randy Babor. No, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station ining kasunod bla yung makabanan sa sining pagpadalom no sa election hotspot ang Banwa sa Moises Padilla sa Commission on Elections mga kapulisan sa Nopo kag at the same time sa aton nga 303 Brigade no so nagapangayo sa diri sa kooperasyon sa Mapmuloyo no nga ti kun pwede no pati ganoon talang mangin malinong ang aton sa nga eleksyon sa Mayo 9 nagahilapit na lang no sa din makabanan ang eleksyon diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time di 19 minutos sa nakaligas sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa ato sa ring pangalagad no so ti karon no kumetsempo kita so luwas ang kinagamo dito sa Russia kasi sa Ukraine lang kita nagatutok ang pungsod Russia subong nagakuan man no nagakinagamo man may mga nagarali man ito against sa kay Russian President Vladimir Putin no kun nga ang ti ginadisturbo niya makabanan ang pagabuhi sa mga Russian people
Di ini sila nagarali because nga may mga paryente sila dito sa bansang Ukraine. No, nga dako ang posibilidad nga ini sila ang maapektuhan sa tion sang saning kinagamo. So di isa ini mga kabanan sa mga ginalantaw naton nga epekto sa saning paggamo sa Russia sa bahinsang Ukraine. So bot kon may tuod dining report nga may isa ka billionaire negosyante dito sa Russia nga naghatag sang patong sa ulo ni Vladimir Putin. Ti ampal tagani ti base bala kon hindi malabutan 24 oras utod ng ulos ni Bla. Sa saning negosyante ko sa bagay ti nga bing ibutang mo sa risgo ang kabuhi sang isa kag isa kung madala man lang ini sa matawhay nga pag inisuryanay. Subo nga sempo dito na kinanglan ma World War II pa kita. So ti do ni pa kita maka move on sa World War II, sa saning mga karanabo yung mga kabanan, sa aton sadto sa ikaduwa nga pangkalibutanon nga away, o kon giyera, sa bilog sa ding kalibutan ti mga World War III naman kita. So nagkakanugon na kita galing sa sining mga beautiful places kag mga parks sa bahin sang Ukraine nga sadto ka colorful sa didri kag ti kanami gid nga pamasyaran. May plano pa ko tani Bombo Kim nga magkadto sa Ukraine. Kay pinakuno katahom na to yang kuan mo ang mga colorful nila nga mga parks bla kanami. Di ano pa pagkadto pudpud na. Sa mo ni karon ang isa sa mga pagatutukan man naton yang makabanan diri sa ato sa nga pagpangalagad. Sekta man ang Russia kung kamusta man sila dito. Ang mga refugees nga nag-aalalyak na dito sa Poland, medyo madamo-damo na para at least makalikaw anay sa kinagamo dito sa Ukraine. 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagpanagad inyo na nabatian aton sa mga headlines detalye sa mga balita balikan naton pagkatapos kinamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nga
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7. Baraga pati diri sa aton nga palatuntunan sa Zona Libre. May lang nga pagpumati diri no kay Sir Roger sa Barangay Villamonte. Kag si bro naton Iro Liboon. No, si Nini Lamasan and President Munin Hadulos. Always it nga nagatutok sa aton back up sa kay Choi Mariano Galliano. Sige, check na rin sa Bombo Ansido Sorilla, no? Dari sa aton sa rin pangalagad ang turnover, no? Sa ikadwa sa Rimacapan Evacuation Center, no? Ang DPWA sang turnover sa ikadwang evacuation center para sa syudad sa Bacolod. Pauti nag-reunion gali ito, no? Ang kabahin sang Big 3, no? Si Congressman Greg Satay sa Lord District sa Bacolod, Mayor Evilio Bing Nordia, kag siyempre isa pa na pruway na to yan, no? Si Vice Mayor Elcid Familiaran saman sa mga Big 3 dari sa may syudad sa Bacolod, no? So ini proyekto ini para sa mapumuluyo. Sa dion sang mga kalamidad may ara kita sang butangan nga mga pumuluyo naton agod nga mag-evacuate kung apektuhan sila sa mga kalamidad. Sekta to si Bombo An Sindol Sorilla, gitutukan niya ini ang turnover. Bombo An sa report, please come in. Bombo Pons, ginpatigayon ang inauguration kag turnover ceremony, no, sang ikaduha nga evacuation center nga amuni ang ginakabigman nga multi-purpose facility, no, multi-purpose covered court. Las 2 ni kay na ang takna sang hapon, no, subong adlaw March 3. Ang ini nga evacuation facility kag multi-purpose covered court ang nahamtang ni siya bumbupon sa may barangay Takuling, syudad sa Bacolod, kung sa din ginapangunahan no ang turnover ceremony sa nambaling rin naton, no, si Congressman Greg Gasataya, ang Bacolod City Lone District Congressman, no, and then bumbupon siyara man nag-abot si DPWH Regional Office Director 6 Tiborcio Canlas, no? And of course, yara si Mayor Bing Nordia nga amo ni ang nagbaton iya sang facility. Ang hambal gani ni Congressman Greg Gasataya bumbupon sa ato niyang interview nga tema niya gintingwaan niya gid nga ma-facilitate ini, no? 2020 sang nagsugod ang construction sa ning 39.5 million pesos nga facility bumbupon sa ning evacuation center nga maka-cater ni siya sang kapin 106 ka pamilya bumbupons if in case abi kung may kalamidad, maximum of 106 families, although ay tara ginapangayo. Di syempre lakip diri sa amenities bumbupons, no, luwas nga evacuation center. Ano pagid ni siya bumbupons, may ara sang reception area, may mess hall, may kitchen, may laundry area, kumpleto bala. Toilet, may play area, may storage, may admin office, syempre may basketball court, no, may prayer room, may clinic. Kag madamo pa nga mga rooms nga ti kung magtener ka dira, ti komportable ka bumbupons, no? So ikaduha ni siya ha, kay dumduman naton, debla dumduman nyo to sa aton yung mga kauturan sa Vista Alegre, bumbupons, no, atong evacuation center. Iniya, ikaduha na siya nga evacuation center. Pamatiyan naton sa aton iya nga interview si Congressman Greg Gasataya. Yeah, again, we thank the national government, no, through DPWH kagin grant ang gin facilitate, no, nga makadugang isa ka evacuation center way back 2020 pa ni eh. So at the height of the pandemic, amo ni ang gintrabaho, no. So ako gapasalamat gid ko kay dako ni siya nga bulig para sa aton sa Bacolod, no, because a project
such as this will definitely help Bacolod-Nons if the time comes na may kinanglanon. No? Kasi we have experience na nagiligad ng mga pagbagyo, especially way kadtuan mga pumuloyo. So right now, nahumana, i-turnover sa syudad. So we are hoping and praying that may-utilize gini siya. Okay? For example, I was sa Abada Iskay sa nagiligad nga adlaw. Sa bagyo, grabe pa igo sa bagyo kuno sang December. Dito sila nago sa kuan sa multipurpose building man naging pahimo sa national government. 15 years sila, no? So meaning kung damo ta mga kaangay sini dako gid niyang mabulig sa aton sa Bacolod. So again, I thank the national government for the continuous support, no, for Bacolod City. Kag personally ako I'm very happy, no, nga may mga dugang mga proyekto nga nagtupa diri sa aton sa Bacolod. Kay at the time pagsugod sini duwa lang gid ni allocate sa Western Visayas. Sumuto nga pag-istoryanay namo ni Director Delfinado during the time, no, ginayo gid namon gin trabaho until nga finally ari na ang medyo mas manami ang disenyo sa evacuation center. So I hope ma-utilize gid sa syudad for the purpose. So saan na ganigin construction? October 2020 I think. October 2020 nag-start ang pag-award, and then nahuman siya do November of 2021, if I'm not mistaken. So kung nang taon tang facility namin medyo kompleto gid kay facility. So, pumbupon si Congressman Greg, so amo na, sang 2020, prior sang construction sini, duha lang for Western Visayas. Kaya man yati mapalad man kita nga, at least nagkanto sa ato ng isa sa Bacolod, and ginaplano niya naman bumbupon ang ikatatlo pa, no, kay bastaya, mayaras ang tsansa suno sa iya ayon nga gina sa national government Bombo Pons, no. That is why kay yara man to si Mayor Bing Leonadia Bombo Pons nga nagbaton sining facility. Kaya syempre Bombo Pons ang management siniya Bacolod City na naga-implementa sa project DPWH, pero ang ma-manage syempre i-turn over na sa syudad sa Bacolod para sila na yang bahala nga mag-maintain sang facility. Kaya syempre para sa syudad sa Bacolod. So ang ni Mayor Bing, pasalamat kita, may mga amuni klase sang facility, no, dito man una to sa Abada Iskay, no, sa Vista Alegre, so amuni ikaduha, pero hambal niya iniya Bombo Pons to hambal niya do hindi pa gid siya bala final kasi syempre sila sa ilang end hambal niya ma-inspect pa man kami dire, pero ginapasalamatan niya iniiyang project, no, nga ginhimo sang national government, no. Bombo Pons, pamatian taman si Mayor Bing Leonadia. Well, actually, let's be accurate about this thing. No? That was, para sa ako niya, that was just a formal turnover. Okay. Because wala pa man kami sa... This is supposed to go through a process nga natanaw na sa engineers namon, kag batunon, i-recommendar sa amon sa naka-inspection nga everything is in order. So that was, I would say, a symbolic turnover. Even when I signed it, yung butangan ko nga symbolic, something like that. So, when finally this is turnover, yeah, actual and official and legal, so that's when we take care of this. As of now, I believe this is still under the care of the DPWH until that happens. Because we were informed about this only just about 2 days ago or so. But let's not dwell so much on that. I'm just saying this for the record. Kasi may misinterpretation, may misunderstanding, may misconception. So that turnover was symbolic. But as soon as it's done, as soon as the process is done, okay. Pero kung may kinanglanon, tagalog kasi may mga disaster, we suppose before a disaster comes na turn na may official na ano. Because the other one, gihatag na to sa amon. So, reconfigurate na mo to. Butang isang there were certain, I would say, kakulangan sa design sa to because I don't know if you realize, if you saw it, atong isa, that's why I said in my speech, this is an improvement. Because atong isa,
hindi ko kapati nga ang CR sa piyak. So kung gaulan, antes ka magmaligo, basa ka na. Tama ba? So I don't know why it was like that. So that's why I said this is an improvement. I think my CR is sa sulod. Kagti amo nay isa ka matabo dire kon hinalian, himoon mo siya isolation center. Kag amo to hambal nila guro. One of the reasons why they had to design it this way is parang open space, open air. Bombo Pons, no, si Mayor Bing Jr. Diaz, so mo nang hambal niya sa una to sa Vista Alegre, may mga kumbaga may gin-enhance to sila, pero ang iniyahambal niya mas mayo, no, pagid nga evacuation center, isolation facility, although hambal niya symbolic, kaya ma-inspect pa kuno sila. Pero tiya mo na ni Kaina, no, ang ginpatigayon nga turnover, no, sa evacuation center sa ila sa DPWH Bombo Pons. So nag-reunion si Mayor Bing kay si Kong Greg, no? Daw maning first time nga pag kita nila sa isa ka event. Yes, since nga daw nag-break away ang grupo nila. Yes, in fairness, Bombo Pons, kita pa na. Nila nga duwa? Oo, kita pa naman sa video nga they're very man kato ka mature man. Nagbugnohan ay man sila? Oo, ga fist bump man sila Bombo Pons. They're very civil, no? Inablang sign of respect sa gyapon. Yes, of course, no? Pagsulod, actually yung natabo kay na para maka-picture out and actually may video kita na Bombo Pons, no? Pakita lang aton iyang video sa kay Bombo Kim. May cutting of ribbon. Oo, may cutting of ribbon pero isa pagid ka video nga pag sulod ni na naka-istoryahan kumbaga nakabugnanan na sila mo pagsulod ni una si Mayor Bing, no, and pagsulod ni Congressman Greg, nagdiretso man to sa iya si Congressman Greg kag ang nag-fist bump bala Bombo Pons ang iya kamot, no, so do kami walang man si Mayor Bing amuman, so okay man, and then although wala man gid sang shadow istorya. And then pag saka sa stage, sila to paray man nga duha, no? And syempre nauna hambal si Kong Greg, paghambal ni Kong Greg, pagbalik na sa prungkuan niya, again nag-fist bump man siya kay Mayor Bing. So same man, no? Kumbaga pareho man sa kay Mayor Bing, no? So wala man sang problema. Bombo Pons, no? Si Vice sila man? Araman si Vice, actually sila sa linggo ganit sakto gid sa linggo gina. Ari ning reunion sa Big 3 gali. Oo, kay si Vice, actually, sa picture naton sa turnover, bala sang key, Bombo Pons, si Vice, Mayor, kaya nag-abot man siya sa uli. And in fact, sa speech ni Congressman Greg, gina-acknowledge na yung tanan, no? Si Mayor Bing, si Vice. Pagsunod gali, may nagsugata kay Kong Greg, and then si Kong Greg, nag-reach out sa kay Mayor Bing, and then nag-balos man si Mayor Bing. Doon ang bungguan na yung inumol nila nga duwa. Correct. Kapila na, actually, giniisip ko, katatlo actually Bombo Pons. Okay. Oo, sa ibabaw sing stage. So it's like katatlo, no? So katatlo. So as if like ano lang yung Bombo Pons. Do ka mature man kag in fairness kay Kong Greg. No? Ka-professional man. And in fairness kay Kong Greg, siya man tong nag-una man bugno Bombo Pons, no? And wala man. Okay lang gid ya, no, do kumbaga do hindi mo man ma-feel ang tension kasi hindi man na malipod sa mga bakulod nun anong natabo abi Bombo Pons, no, kumbaga nag-separate ways because si Congressman Greg nag-decide nga mangi-neutral Bombo Pons, no, and then sa Piyaka Campos and Mayor Bing, lain nga congressional candidate, no, because ang pag-neutral ni Kong Greg, lain nga congressional candidate ang iyagin support. So, pero pag kitain nila kay Naya Bombo Pons, di ba may ara na iya sa before pa yung mga time ya Bombo Pons nga may wala gid siya ga bugnuhanay, no? Ina ba lang di lang gid siya civil, but kay Naya sa aton yung mga kabombo, no, base damo curious, wala man sang tension, wala man sang problema pag speech ni Congressman Greg kay una napamangkot ko ni kay damo yung bantay sa pamulitika mo, so first ini, no, yes nga pagkitain nila nga duwa since nga ti mata-mata kay init politika sa bakulod gani kay kikita capture ta na sa video Bombo Pons, no, why sang kay gin video taged, no, why man kumbaga reach out si Kong Greg and why man nag-snap abi nabanay Oo, wala man. And amo nang hambal ko Bombo Pons kay mga instances before abi, no, hindi man na malipod sa aton. During that time kun si former Mayor Monico kag si Mayor Bing niya Bombo Pons dead man na iya. Ano dead man na gid na iya?
dead man. Maski sa pulungkuan, but kainaya, as in, kay makitaan mo, abi, no, si Congressman Greg nag-reach out, si Mayor Bing, okay man. So, do ka, why lang man sang tension kag problema. In fact, hambal ko na, naguna speech si Congressman Greg, ginuna niya acknowledge si Mayor Bing, and sa DPWH, si Vice Elcid, kag iban tong mga councilors, bala bumbupons, no, nga sabahin sa Grupo Progreso, kaya ato man sila dito mo, kag ang mga former councilors, kag or nagpapili, mandira. So, gin-acknowledge sa tanan ni Congressman Greg. And sang time na nga si Mayor Bing na ang naghambal, gin-acknowledge naman si Cong Greg, bumbupons, no, so, amo nang natabo. So in short, wala man gid sang tension nga natabo despite of what had happened prior sang filing sang certificate of candidacy. So first niya meeting ni no sa kaina no. Anyway, bumbupons may nakatulopangod pag ini bumupons way na puti t-shirt si Kong Greg. Blue kainang blue. Yes, Sometimes si Mayor Bing pula, si Vice LZ pula man nga t-shirt. Yes, si Cong Greg naka-blue and may black jacket. And kay si Cong Greg, halin pa na siya sa Metro Manila, bumbupons. Diretso na siya sa inauguration. Kaya nagpa-Manila siya. No? So, amo nang natabo. No? Anyway, no, bumbupons, amo na so far ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 50 minutos sa nakaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. Diri sa aton sa liga pagpalaga. So, first inning meeting no, ni Kong Congressman Greg Asataya kag ni Mayor Evilio Binardia. No? So, dira namtang sa bahinsang kuana, no? Sa bahinsang Barangay Takuling. No, dire sa syudad sang Bacolod, no? So mga 106 sa family makita sa buto pila no nalipat ako laguro pa na-miss ko lang plamatinaan ko, no? Ibumbuan sa budget bala bumbuan. Ko pila ang kabukusan sini, no? So ti pero galing ti niya mga proyekto given na iya, no? Nga may mga proyekto dire ang kuan no, ang syudad sang Bacolod, no? Kag ti of course, no, ang sabahin man sang aton nga Lone District sa syudad sa Bacolod. Nga may ara iya makabanan sang kuan no, sang mga proyekto para sa mga pumuluyo. So muning nami nga i-treasure naton bla, no? Manghimanwa kita, di la tayo siling ati after la tayo sang kadalagan ta sa eleksyon no? Hindi bot silingon niya nga after na tayo sang aton nga SOP sa eleksyon o parang magyasong kita sa eleksyon o hindi, no? So tutok kita dapat, no? Projects bisan gani wala na commission na, wala SOP, no? Basta importante ang pabugal mo proyekto mo kay nga no? Para sa akon, no? Ang proyekto isa na sa kundi kun pisan kay imo congressman, pisan ka nga mayor, no? Pisan ka vice mayor, no? Nga ti magpangabigo tos baba specialist sa administrasyon, tagaan ka ginaya sang kwan sa proyekto sang dragko nga mga proyekto bilyones, no? Nga mga proyekto ti mula na kapital mo tawo, mula na kapital mo tawo proyekto ibig sabihin hindi ka na niya magwangal da makita man na nila kung nagatrabaho ka o kung wala, no? Di ba? Makita man nila kung nagatrabaho ka o kung wala. Bumbukim ipang umit na ng mga picture nga mga unnecessary bla, no? Isli na lang iban. Muna siya, no? So isa ang ginantaw naton ang proyekto, no? Nga konsedin ti i-capital mo na, no? Sa tawo, no? Capital mo sa kay basi wait permission sa bumukim, no? Pwede mo gid na nga i-capital sa tawo. Ang mga proyekto nimo, no? So although kwarta man sang tawo pero at least makita sang tawo, no? Nga ginabalik ninyo sa ila. Muna buta silingon, no? But on the other side of the coin, no? Naging interesante man ang ining pag-reunion sang Big Three, no? Dari sa may syudad sa Bacolod headed by Mayor Bing Nardia, Congressman Greg Asataya, and Vice Mayor Elcid Familiaran. So amo ni sang una since 2013 to 2016
2016 to 2019, no? And subong 2022 do nagbinulag na. Do nagbinulag na. Ang ining grupo, kabalo kamo ano kabakod ni sang una, sa sining grupo sang gating banay. Pero kuya hindi na koy magpangdodua, no? Sa di sa makinarias iyan ni Mayor Bing, no? Leonardia. Ka-persa nila man, no? Ti nag second term ni sila. Kay dungan ni sila nga tatlo mo. No, dungan ni sila tatlo pungko. Ti sa pagpati ta kay pag-obserbar to may manghinimuan man gid, no? Bagay man gid nga mangin leader. No, sila nga tatlo sang syudad sa Bacolod. Di ba? Agree man kamo, no? So, tinasway guro nga ginabuto mo sila sang tawo, nagadalaog man sila, and we can base on their performance man, no? So, yun amo to, balibubuan, naguna, kita taman sa video, naguna gid peace bomb, no? Si Congressman Greg Gasataya. Anyway, it's a sign of respect and most of all, no, ang pagka-professional, no, dapat ipakita ginaton, no? So, di ta magbinastos kay publiko na imo, no? So, ti kapatan ang politika, kay kabalo ka mo, dapat aton sa pagserbisyo beyond politics. Wala iya politika, no? Kung inilher mo sang tao, serbisyo ko mo da tudo-tudo, no? Hindi nga pakita ang tao lang, kung eleksyon mo lang makita, kung may kinanglan, may ayoon, kung eleksyon lang saya, no? Kag bira-bira sa bulig, kung sincero kagid yang politiko, no? Kung sincero kagid yang politiko, kag nanganda kagid yang magbulig, kuan ka, no? Invest ka naan 3 years before, 6 years before, no? Sino niyang kuan ni? No, naga-ayod-ayod niya? Si direktor, amo sana yang kuan, ang parang kay congressman kay si Villarreal Black lalam bumukim. Si Abraham Villarreal na, no, daw i-assign na kuno siya sa Antique. Kay daw didiri ni siya sa nagboylan na di sila ni kuan mo, ang isa ka ano bla? No, isa ka tawag sila gani, isa ka in charge man sang DPWH diri sa may area sa kuan, no, sa may District 1, no? So si Avellana. Kay si Villarreal assign na sa may Talisay, no? Sa Avellana diri sa Bacolod. No, so siya ni nagkuan man sa kay Congrego, no? So mayroon yun man sila. Pero assign na sa kuno sa Antique. So plan naton, no? Dapat politics beyond sa niya makamanan, no? Ipaigad naton, no? Ang politika sa serbisyo, no? Unahon tagid ang serbisyo, no? Mo na ang aton, no? So ti amo ni siya, ang manang kalanabo tay nakitaan nyo man. So bisan pa nagbinulag na ni sila, dapat supposed to be until 2025 ni sila malupod, no? Ti pero anhon mo na, no? Kay kung isa ni tamamlikawan may mga insurrectos na nagasululod man, no? So kanami na tani, no, sang ilang relasyon tatlo. So by 2022 nga election May 90, be the best man win. Sa ila, no? So pwede mang makahambal kita nga ano kada kung posibilidad nga may changes, ano kada kung posibilidad man nga papabibili ng tatlo, no? Like abi kay Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid, kag Congressman Greg Gasataya. Ang mga pwesto nila after sang May 9 nga election. Muna babalatayan ta. So sa politika tuod maginhambal nila nga wala sang permanenteng kalyado, wala sa permanenteng kaaway, no? Kundi permanenteng interest lamang. No? Pati makamo, no? So kuana, no? Nang may mga ara man nga grupo nga loyal banggit, no? Until the end, nagakuan gisa gastik sila sa ila sa nga grupo. Pero tagsa ka lang kita sa mga politiko mayara sang panindugan sa ila sa nga grupo. Kaya gani kontra administrasyon pagkadason balaan niya nga daw takilid man sa gatipyok man sa. So masulod naman na ang mga political butterflies. 58 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa nga para tuntunan.
Sige. Sa tabi Bombo Kim, no, si Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sang United Negros Drivers Operator Center o kon sang ONDOC, no? Kay may ari diri sang gin kuan no? Gin permahan, ginokihan si Presidente Rodrigo Duterte almost 3 billion pesos nga fuel discount sa mga drivers. So lain man taning ang subsidy lain man no? Kaya according gani ni kay Senator Panpiluping Lacson nagapapili, presidente sang pungsod Pilipinas, at Senador Pasubong, may provision na da sa aton nga General Appropriations Act kon gaata nga kon mag $80 per barrel ang presyo sang petroleum products sa world market, ang gobyerno has the obligation o responsible ang gobyerno direng mahatag sang fuel subsidy, no, sa mga transport groups naton. No, so ti karon sobra $100 per barrel na, no, ang presyo sang petroleum products, no, sa bahin sang world market, no. Tiyo do ay takbatsag ko nga nagatinupa ang iyuda sa gobyerno. Anong plano sa gobyerno? So ginaprobahan pa lang ini ni President Rodrigo Duterte ang 3 billion pesos, no, nga subsidies for the discount. Discount ini, subsidies for the discount, no, sa mga drivers, farmers, dala man no, kay ti gagamit na sila gatong the way they need sang tubig sa ila sini nga mahumayan o patubig sila gasto sa gatong sa motor nga nagapump sang tubig pagkanto sa ilang mga humayan, no, mag harvest ang ilang mga crops, no, gamit man sila, no, crudo. Fisher folks naton ti mag layag ang sakayan panaga pangisda gamit man gatong, no. So drivers, farmers, fisher folk, no. So ining kasunod sa siring soda pagsaka, no, daw ikasyam na ning adlaw nga pagsaka na ligad to grabe gito ya, no, kada semana gito ya o kasyam nga semana or kasyam na pagsaka kay every Tuesday mo lang saka sang oil products mo. So ining pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, ini kasunod man ti may factor gid, kag may labot gina dire ang invasion dito nga ginapatigan sa Russia sa Ukraine. Si acting duara man sana nagka-contact na sa iya, no, Diego Malacad, no. So dano ka message na tanan sa iya Bombo Kim, i-search lang sa Messenger. Acting spokesperson, Cabinet Secretary Carlo Alex Nograles ang payag at sa President Duterte ang nagpasugot, no, agreed to allocate sang 2.5 billion pesos ang government's Pantawid Pasada program, no, ang 500 million pesos nga discount, no, sa mga farmers kag fisher folks. Gusto mo din sa gobyerno nga i-strengthen pabakuron ang Philippine domestic economy kay pag-explore sang diplomatic channels, no, sa pagbulig sang question, no, sang pagbiaway naton or hinaon ng tensyon sa inaway, no, kag ang patigan man sa negative nga impact sa ato sa nga pungsod. So mitigating measures and contingency plans, no, will be placed as part of the government's proactive response. Amo ni ko responsibilidad sa gobyerno on the conflict in Ukraine. Pero sang ligad yati asod-asod man tong pagsaka sang presyo sang kwan sang produktong petrolyo, no, doga pawala na to yung gobyerno ta ti subong do may rasones la, no, rason na nilang invasion dito sa Russia sa against sa bansang Ukraine. So 9 straight week ika mo, no, kay mo siyam ka semana nga asod-asod nga pagsaka ti kung kaysa doga-duda man tani sa mga major oil players ni Blama Dalagco, Shell, Petron, Caltex, Chevron, na. Daw feeling ko daw may mga konsabuhay mga katabo na diho, no, sa ila nga sa sining mga Dalagco nga mga kompanya sang langis. Dagko ni kompanya makabalan sang langis diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Sila na lang gid, no, ang kwadre, no, nagabenepisyo
ti kitaya antos tayo no? Mula na nga tonda, no? Kay nag-antos kita, no? Sa sining nasambit iya makabanan nga kuan no? Nasambit iya nga mga epekto no sa aton. Dala sang sining nasambit iya nga invasion sa Russia against sa Ukraine. No, so dito makabasa aton yung mga kabombo. Sige, kay di facilitate na lang bisa iya nga number. No, so tinami man and ti sundon ta na lang guro ho. Dalon ta na lang guro ang aton nga pag update no sa aton nga mga kabombo sang sining payag to blaligad ni Councilor Dindo Ramos, no, kamay pahayag to sa with regard sa mga kabanan sa Quantobla, no, sa siring pagpapasar sa resolusyon ngati i-hold anay for 1 year, no, ang implementation sa modernized jeepney o modernization program sang aton sa iyang gobyerno. Di ko na tawon naton, no, sa modernization program dili man ni Japon naton dili man ni Japon naton tawag sa gani, no, imagine kung nga ati amo ni ang nagakatabo, no, sa aton nga ngati do ginapilit gid, no, pero ti ko lang tawon ta, no, kuan man niya nang hindi man ni siling abing kuan gid, no, nang pag hingabot na gid sa mga transport sectors nato. Ti imagine daw how many decades naman ti inugkuan na gani, no, ang aton nga kuan nga mga salakyan na ti kung isa do tuod kalaway manggid, no, sa didring latawon, no, ang mga salakyan bla ni nga ti kung isa nagakawigit na lang ibla sa higad sang dalan. Nagakawigit na lang yan sa higad sang dalan mo, no, nga aton nga mga salakyan ti magagkalabrigada because naman asang katigulangon, no, sa aton nga mga salakyan. That's why ngati hindi tagid siling ngati palawig naton ini ang ining nasambit iya makabanan, no, nga kuan no, nga mga salakyan. Gusto ta naman nga magbag-o. Ang ining mga sati di pa kita aircon, no, may free wifi, kag ti sulhay kay gumakasakay kada para sa pikalin niya, no, Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sang ONDOC. Sir Diego, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini. Good evening. Good evening. Good evening sa atong mga listener, no? Labi na gid sa mga pinlanggat nga pasahero. Yes, salamat gid Sir Diego, no, sa same time anyway siguro updated ka naman sa sining pag-approve sa aton presidente sang subsidy subsidies and discounts, no, sa mga drivers, farmers and festive works amounting 3 billion pesos ni Sir Diego, no. So para sa inyo ti kuan pa ni, timely pa ni, or okay pa ni sa inyo sa ning part kay tiyo ginhulat pa naton ang siyam ka semana nga pagsinaka sang presyo sa produktong petrolyo kag mo pag-approve sang sining nga subsidy kag discount, Sir Diego? Actually, batian ta na kung may mga circular na nga naglalabot sa aton, but din kung particular sa Negros from San Carlos to Hinubaan, wala ta na ilusyon, no, kay nang ginbansagan kami kabayding Dilawan, do kabudaya since pa na sa pagpungko nila halos tanan nga mga ayuda do hindi kalambot sa aton di. But dito ko magabot, gimanti pasalamatan, tanong kung may aragin man ayuda nga para sa driver, kay 6,500 na siya na pertencer na sa driver. Ang para sa operator do, 7,200 na. So, ambot kung paano nila i-materialize nga makalambot dire kay ang ating LTE Parby Director, kagang sa syudad, do wala ni sila nag-intindihan na, mura ganigin ako sarana sa aton nga makatapos ang midla nga Lipong, Tuyo, Tulog, Bungol, ang aton nga regional director. Okay, no, so mag-amos ini, no, 3 billion pesos, so dako man nga pundo, no, Sir Diego. So bali ano ni sir, do pantawid pasada man ni Japon nga style? Yes, masarog sa Japon sa card, no, sa isa ka bangko dirang gitagaan nila.
So, amo nang ginalantaw namon gani ng kasubo bala pamatian, mas maipatanikin panghatag na lang na nila direkta sa mga tradisyonal nila nga mga association. Wala na naging pabalo pang mass media kay para hindi maglaing buot sa aton mga pumuluyo. But tinti ang realidad subong, hindi gid kami mag too much illusion na makalambot na di kay sa nasiling na naton. Wala sang ahensya sa gobyerno nga magauyat sina partikular sa Negros Occidental, no. Even do nga ti kabahin kita sa Pilipinas, kabahin kita sa Western Visayas, pero siling ko sa mga driver hindi lang tamag tumat ilusyon lang mo lang guro ayo bubupor nga mapagi na siya tani sa DOA pagi kay Secretary Cosi kag ma-distribute siya ba direkta na yan sa mga gasolinara, di ba? Kung namugin man ang pundo nga na-pertiniser sa out of 700,000 plus ka mga driver, ihatag na lang tani bala nila sa kuano sa gasolinahan kung dito na lang matugong ang aton ng mga driver para direkta sila nga makakuha sa rebate, no, automatic yan. Amo gani, no? So para sa inyo ti madugayan pa sir, no? Iniantes i-deposit sa inyo nga mga cash card yung patawag ta, no? Amo na kay maagi na siya na sa i-mention ta nagid lang kay government owned and controlled Land bank. Land bank maagi na siya sa land bank, no. So dito mismo sa land bank magwa na dang mga empleyado, ang mga teller, cashier, magwa na sila, mangita na sila sang isa ka hotel diri nga punsukan nila, like 3 ka hotel na gina-maximize nila, isa da sa Lacson, isa da sa Kilid Baybay, kagang isa dito sa may likod sang Central Market. So ang matabo sina pro na sa dayon sa korupsyon kay may ara na nada gasulod na ang mga mga kuan bala siling nila kun sa plaza pa mga broker bala imbes nga makuha tatani isang driver ang matabo sina mabalo na nilang driver nga kinalanon mo bilog tagaan ka namon pero amo na lang ning matag. In realidad amo na may mga picture kita and pro hindi man ta gusto nga i-open na sila, no, kay modus man na. And second, kung madalay naman ang kardya, iprinda niya na sa isa ka kilala nila nga mga may kwarta. Kaya kinalanon niya isang driver, kwarta mo. Hindi niya kinalanon ka may krudo. Pero, kung bupons, kung ara na siya sa DOA lane, sa mga gasolinahan, automatically ma-avail mo. Halimbawa, 2 ka pesos kada litro. So kung magtugtong ka mo rolis, mga 15 liters, kundi may ara kaya 30 pesos dahil nga masib ka dadlaw. So alkansiya na siya nimo para madugang mo bakal bulong, bakal mo bugas. At least direkta dasun wala gastuhan ng gobyerno, wala sa bakod nga card, wala sa brown nga mga payroll, wala na sa sikon nga mga database kaya ang LTFRB Region 6 wala na sila database, lipong gina sila kayo kay politiko niya ang atong direktor mo. That's why sila anong sa Region 6 kaya linaway lang ng mga tao yan sa LTFRB. That's why nga mo sinibumbo Ponstane pagi sa inyo sa Bumbo Radio nang makalambot bala sa national government na amo ning system nga nami. Wala mo kay kabal nga mayo yung kay Pinoy, no? Ang comparative bala sang time ni Pinoy, may DOA lane na bubupon. O so sobra na lang yan driver, ano mapila na lang sa gasolinahan. Tanan nga gasolinahan, makaginansya pa sila, makabenepisyo sila, mayo pa nga aton nga relasyon sa gobyerno, and ma-prevent nato ng hinabuyan isang intriga. So isa pa na, no? So galing kay mula na galing sa Diego, at least, no? May ginapaabot bala ang ato sa mga drivers. So bisa na mo ni gani nga siyam na ka beses ang asod-asod pasaka sa presyo sang produktong petrolyo, pero di ta ma-imagine, no? Makaya taman sa gyapon sa Diego, no? Well, ako untaman kag sa hindi, subo man na kisa ginahibi na lang na namon nga mga drive. Slave kami, islabo kami. Nang slave bala sang Symphony Tarzan kung makita nyo, nang ginabakol na siya ang mga carrier, mga kargador. Gapasan, ang pinakamasubo lang subo nga slave, kay tigagawad kami ang lisensya. May permit kami, gabayad kami ang taxes. Kagli, timo kami ang pumuluyong Pilipino. So dapat kinalaon kami nga tao, hindi pa kami pagkilalaon nga sapat. Bala nga daw, ginadisregard na kami sa amon community, nga daw wala na kami nga kinamatarong. Amo na, galungay kami sa aton mga pinalangga nga pasahero, nga dapat insindiyon nyo ginang sitwasyon sa inyong mga driver, kay kung kisa, ginako man na namon, kung kisa mahabuyan kami tinaga nga mga GAGO, pero amo na siyang realidad, wala gid man kami iniskilahan, no? Kung may iniskilahan mga professional kami, kung hindi na lang kami mag-drive. Gani, no? So kalipatan ta na anay, no? Kaya
ang importante subong nga mapakibatuan nato niya ho, no? Ang ining nasambit iya nga pagtilaw, no? Sa ato sa nga kabuhi. So anyway, ti Sir Jeg ulat to naton estimate ninyo ti sano gidayan maabot na sa inyo, sir? Mga more or less pinaka-minimum is na 20 days, no? Minimum na nga namon nga paglantaw. So after sa 20 days, makuha na ma-distribute na di sila sa Negros. And amo na, gahambal kami tani sa amon mga upo dito sa Western Visayas nga kung makauna sila avail, i-inform nila kami di kung anong branch ang land bank ang maka-distribute sila. Kaya para kami na lang mismo madulong sa amon mga ngalan, and basi makatilaw gid man sa kaluyan. Di ka bay pa. Sige. Sir, kuan talaga jutay nga reaksyon nimo, no, kay si Ferdinand Ramos, chairman sa Committee on Transportation ang papasar sang resolusyon nagligad. Ngati kung pwede i-hold anay for 1 year, no, ang implementation sang jeepney modernization diri sa aton sa bahin sa sudad sa Bacolod. Kaya di pagkikita preparado ini reaction sa ni sir. Una, Bumbupons, salamat, madamo niya salamat kay Kunsihal Dindo Ramos. At least, sa tiyak sa niya ginabatyag, na panan niya kami no, namulalungan niya kami, nga nag-react kami sa gindiho nilang lay kag polisiya sa itong January 12. But Kunsihal lang mo naman di assurance man lang kung tani mo, kung mapati sa imo ang regional director sa LTFRB, good. No, kay makapangabuhi kita April 1 up to kung saan mag-abot ang unit. Galing kay ang basic na permi Bumbupons, legal niya mo ang gilistorianta. Pag siling mo ya City Ordinance 966, City Ordinance na yang nag-endorse nga imo on pilot area ang Bacolod. Kagti ang kaundan sinara man nabasa taman. Ang resolution siguro ti subject na siya kung kilalahon sang ahinsya sa gobyerno ang resolusyon kay hindi siya pwede mag-supersede sa imo ordinance nga gindihon kagti ang ordinance niya pirmado na iya sa tanan nga mga konsihal, no, kag ang imo ya resolution subject pa na may pa nagari sila ginambal nga mga first reading, second reading, public consultation, and then approval. So I hope maintindihan ni Kunsihal Dindo Ramos nga amon hibubunot na pinit sa sining April 1 nga posible pagdula na sa amon kay subong nga mag-renew kami sa amon nga mga prangkisa, provisionary authority na lang ang ginatag, hindi na prangkisa, hindi na franchise, no. So mas ako yung suggestion ko, total nakaangot na gid man ang Bumbo Radio siya, gayo na lang kami kung gusto mo mas mobilization, max action para ma-pressure nato ng national government na i-review to anay. So butil ko kung i-review mo siya, i-recall to anay ang city ordinance, kag i-review naton bala kinahanglan na i-implement sa Bacolod. Ilabi na nga tinagyan kita sang pandemic, lagyan kita sang COVID, sang audit, bala kinahanglanon gid nga mauna kita sa bilog nga Pilipinas kay subong ang bilog nga Pilipinas na tayo tungod sa gin-endorse ni Mayor Ben kay siyang ginakilala tani nga amay-amay sa tanan bala nga mga syudad. Siya gining pinaka-leader mo do may league na sila ang mga city mayors, and isa sa nabatsagan naton nga gina-welcome niya ang mga businessman, no, inang Bacolod is business-friendly cities and all over the Philippines. So, ari din nagligad nga adlaw ang mga Chino, Koreano, kay diri na lang niya tukuron sa Bacolod ang mga modern jeep kag modern tricycle nga maga-operate by April 1. Okay, sige, no? So, anyway, at least, may dutay kami nga mga reaction dugang sa imo, sir, no? Kay medyo busy ka, basta amo nga mga issue, ara gid ang aton nga transport. Upunta siya po, no? Sa siring nga pagpangabudlay, Sir Diego, salamat gid sa siring nga time diri sa Bumbo Radio Bacolod. Bumupos, thank you sa ato mga listener, labi na sa mga grupo na ito nga tinumpo ko, madamo nga salamat in maayong gabi sa ato nga friend. Okay, salamat gid Mr. Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center o kon ONDOC. Kung sa siring mga issues yan nato, no? So, mayroon lang na at least may bulig, no? Ang national government sa mga drivers naton nga naga-antos. Pero dito na matingala kay basta gobyerno ay gani, no? Kuan gina ng dugay gid ang mga proseso tikon kaysa may mga kuan pa, no? May mga milagro pa nga kalanabo. Pero sa mga drivers although tuod subong practical kinanglanon ta kwarta pero wa sa marakpan kamo da ba si nga ginaprenda nyo lang inyo nga mga cash cards, may unod na 6,000 pesos kada isa.
No, ti basi madakpan kamo, madula na kamo da. No, kay ground ina nga violation. No, so ti na bulig, no? Kay daw ka kuan man Japon ti makuot ka pa sang kwarta sa bulsa mo para nga bakal mo sang krudo. O nga may ara ka naman lang da. O may nagani, no? At least makasave kita. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Balikan tang mga report dugang, no, sa Provincial Capitol ka sa patrol o sa kay Bombo Dennis Rubica. Standby! Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oras
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matap na, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 35 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. This time ko naman kita ma-report sa Capitol. Sa Negros Occidental Provincial Capital, check naton si Bombo Dennis Rubica. Ang ining suspension no, ni Attorney Niñas gin-recall. Di kagabi report naton may 60 days preventive suspension kanday PHRMO head no, Pilomino Guzon. Kag sa kanday Daddy Lopez. Di ginrecall ini ng Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Anong rason sa likod sining ginrecall. Check na si Bombo Dennis sa Pikas sa Kalinya. Bombo Dennis sa report, please come in. 35 minutos nakaligat sa taknang alas 8 sa gabi. Pamatian nato na kung anong mga rason sa likod sini kay may mga konsiderasyon man kuno mo. As initial sa ato sa pagibalo angot sa sining nasambit iya nga mga empleyado kay madumduman falsification of an official document kag dishonesty no ang ginpataw sa sining duwa kabaga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Masakit ini no nga kung retirable ka amo papanaog sa imubla sang suspension no inablang hana ka nga mag-retire. Palikanta si Bombo Dennis. Wamo pons gain aprobahan sa niglamang hapon ni Governor Eugenio Bong Lacson no ang rekomendasyon nga iga-recall no ining 60 dias nga preventive suspension nga ginserbi kahapon sa duwa ka mga empleyado dira sa Provincial Human Resource Office. Particularmente ila sini nga OIC nga si Ma'am na Filomena Guzon kag si Daddy Lopez Pupopons no kung duman sa ato kagabi report na nga maningin na panaog sila nga 60 dias nga preventive suspension effective upon receipt na kahapon Pupopons. Pero kaina muna ko na itong informasyon nga mismo si Attorney Alberto Nillas man ang head sa ating Provincial Legal Office ang nag-confirmar nga ining 60-day suspension order ang iyaman gin-rekomendar na si kay Governor Lacson nga i-recall anay pumupons. So, sining hapon, nakabato kita sa text message from Governor Lacson nga iya sining ginaprobahan na rekomendasyon to recall sining suspension order for humanitarian reason. Pero bumupons, inatag yan ni Attorney Alberto Nillas nga ang kaso
magapadayon bumupons no ang kwan na niya ang suspension na niya ang hold no from kaso magapadayon bumupons kaso ini again i-file sila falsification of documents kag dishonesty bumupons kay sunod sa kay Attorney Nilias nga kahapon actually ginserve gini bumupons ginserve gini kahapon klaro tani kay siya kung ginserve gid no ang ining suspension order nga yes ginserve gina kahapon apang after nga nabaton sining duwa ang ila sining suspension order so Attorney Nilias nga nagkadto sila no dira sa mismo sa opisina sa Provincial Legal Office nagatubang mismo si Attorney Alberto Nilias kag nagpahayag no nga hindi sila mag-interfere sa anuman nga paghimuon nga investigasyon no kay ining suspension order bumpons normal nga procedure no but silingon ina-suspender ikaw dira para hindi ikaw influence anuman nga investigasyon no so no Attorney Nilias hindi sila duha nagkadto dira sa iya kay nagpasiguro nga hindi sila mag-interfere sa anumang investigasyon nga paghimuon no so isa ni sa mga rason posible nga gintagaan konsiderasyon bumupons no kay ini si Ma'am Filomena Guson do mga 59 ni retire naman no si Miss Daigdy Lopez daw 60 na ganito retireable naman ganito bumupons no isa pa ganito sa ginakuan man tagaan man sa konsiderasyon bumupons pero Ala nila nga retire nagli sila nga gahimo pa sila sa muni nga mga bagay, mga akto. Ati ilang akto bumpons maprobahan ina sa paghimuon nga investigasyon. Para sakon nga Bumbo Dinis, ang hindi iya pag-interfere given na hindi sila mag-interfere. Pero mo na ning punto ta. Kung dito ka retireable na kamo, dito pa nga naghimo pa kamo iya sang mga illegal nga mga buluhaton. Kaya supposed to be kung retireable ko, especially sa police, nag-pa-assign na lang ni Bumbo Dinis sa Pihaw. Why hindi sila nag-pa-assign niya sa nagakwa sa mga mga police station sa pangangalagaran nila bilang hepe? No, kaya basi maka-disgrasya pa sila dati sa may pang ilang retirement. So, ano mo manibla sa mga empleyado? No? So, ang punto dira nga naghimo ka mo isang pag-falsify sa mga dokumento da? Sakto na po sa punto mo kay amo na gipapanaogan sila sang suspension order kag na pagkuanto una sukos kay procedure. Why tayo question silang suspension order? I-suspend na sila Yes, sakto na po sa mga ko hindi nga sakto na kay nakitaan sa una tong investigasyon nga makitaan nga may aras sa kapaltahan amo ni nga ipaidalom sila sa investigasyon no pag-falsify nila sa dokumento na nanguhit sila na falsification no sila sa ilama lang natin anay subong ta mo di daw niya daw paluoy-loy epek galing kay may mga konsiderasyon man no ginahatag abi pero gin klaro man atong kay na sa kay Attorney Diaz Attorney Nilias siling ko kumo nga gin recall inang suspension order still ara pa sa gyapon dira sa opisina ang assurance nga hindi sila maka-interfere o hindi sila makimos mga bagay dira nga posible basi maupangan ang investigasyon no kay as of today bumupons as of kay na sa aton pagpamangkot kay Attorney Nilias nga ini si Ma'am Filomena Guson kag Daigdy Lopez still the same gyapon ang posesyon ila ginakaptan still the same gyapon ila siniya nga assignment dira sa Provincial Human Resource Office so no kay Attorney Nilias nga naghatag sila sa assurance nga they will not interfere sa anuman nga investigasyon no ginatag nila ining suspension order lang sa 60 days suspension ang gin-recall pero ang investigasyon magapadayon Bombo Pons. Pamatian ta si Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. Pero after sa pag-survey sa ito, immediately ang duwa ka HR officers nagkadto sa akon. Pag nag-explicar sila, nag-commitment sila nga maka-operagin sila sa investigasyon. Kag hindi gid sila yakon na mag-tamper sa ebidensya kag mag-influensya sa mga witnesses. Kag din may ebidensya man nila nga tungod
period bala sa pag-show cause kapag sa pag-issue sa formal charge kalawig mo kay grabe itong investigasyon sa amon ang tinion wala gito reklamo kontra sa ila kag wala man sila mingin obra bala nga do irregular or hindi gid nila masaway on that ground gin-recommend ko sa kay Governor Lacson nga i-recall na lang ang preventive suspension kag hindi na sila pag-i-suspend pending investigation. So, as of this moment, hindi sila preventively suspended because they are still reporting in their offices. The formal charge still subsists and we will still go through with the investigation. Of course, in the line nila, kasi ginatagaan na sila 3 days to answer no sa base whether ma-elect sila kung ma-hearing ta or position paper. Tanong ilang wala pa ko ka-baton, sir, pero bago pala nila na baton kagapon eh. Wala, actually, attorney, hindi nag-serve naman niya ang... Na-serve naman kagapon sang aga. Tapos immediately pagkabato nila, nagkanto sila sa office para mag-explain. So far, lang dito sila sumungga report anay sa HR. The same designation gapon sila or yung siya side of designation? Same designation pagyapon as of press time. Bumo po sa moto ang pagpahayag ni Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. Bombo Pons, no? Timoto, may 3 days pa rin sila nga mag-response, pasaka nga kaso sila, ako balati, mapatigayon sila sa hearing or masabit nila sa written answer nila, no? So sining kaso karon gin-file sila, falsification of documents kag dishonesty, Bombo Pons. Wala tonta kiti kahapon, 3 days, Biyernes, mga Monday, guro. Balata na kung anong response nila dire, kung mahiring sila or masubmit na sa ila sini written answer, no? Sining kaso karon kay pasaka batok sa kay Ma'am Filomena Guzon kag Daigdig Lopez. Bumupos pa to yung dismissal order against sa anay OIC sa Nuchip. Nga si Mama Maria Nina Pelijo, wag ito yung bumpos, no? Tuloy-tuloy tiyak, no? Itong dismissal order, naging papanawag batok sa iya, Bumupons. Sige. Sa mga mabalita nato na update report, gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report naman nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Di mo din masakit bala kay retirable ng kamo. No, tapos hindi pa mong ginahimo ninyo. So sa mga nabalaan tayong retirable ti nagabili niya sang gina-treasure na lang ng ilang nga maligasiya. So sa kunanong ibili nila ng legacy sa mga sumunod nila o sa mga successors nila da. Kapag bulos man sa ilang sa tagsa ka maposisyon muna kabudlay, no? So wala sang wala sang hindi insakto nga ginahimo kay hindi magwa kay hindi mabukaran. So subungan kay diid pa sang administrasyon ni Gobernador Bong Lacson, no? Pwede sang iyang provincial administrator, no, nga si Attorney Referendo Diaz. Namo na ang halungan niyo dira, no? So nagakuan man kita, naga-against man kita sa mga empleyado nga do hindi na insakto. Do galapaw na pala sila sa ilang ulubrahon nga hindi bagay, no? Nga himuon. Amo na instead nga kuan pa ko preparahan ka mo da sa mga graceful exit yun da kunano kag kung magwa abi granting nga magwa sa investigasyon na nagtuod din nga nagpang-pacify ka mo sa mga dokumento anong kahianan na madulot sa gulingon nyo. Although tawo lagtak batya guya pero nabla sa insakto nga bagay kay sa insakto nga mabulaton wa gid sang may masuya sa aton. Wala gid ang may matamay man sa aton, wala sa may malibak sa aton. Ang importante nga ka sa insakto. 47 minuto sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, diri kita sa mga reports ang patrol. Si Bombo Yanisel Menardo naka-interview sa kay Police Captain Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station. Kaya Moises Padilla, balo naman kita, no? Kung ano ni kainit last 2019 nga election. So until now, basa Comelec, doging pedalo man din Japon sa hotspot area.
ang Moises Padilla. So na ginatawag nila ini nga magalyon, no? Pero ini Japon madula, no? So may mga pangabay sa di sa mapmuluyo nga magkooperar kita sa nagilapit nga eleksyon. Check na to this time si Bombo Lianizil Minardo sa Patrol. Bombo Lian, sa report, please come in. Yes, sa Bombo Phone, so may ara nga 18 sinino ka area diri sa may Negros Occidental ang gina-considerar sining hotspot area sa nga Comelec, which is diri sa may Moises Padilla, isa ini sa mga area no nga na-consider as a red category diri sa may Comelec Bombo Phones, no? So sa pag-checkar nato na dito sa may Moises Padilla Municipal Police Station kung kamusta ini ang ila nga pag-observar kagapag checkar sinisang ila dito nga area Bombo Phones. So sa bahin sinasang election situation na Bombo Phones, no, masiling pa sa subong sa mga kapulisan nga batawhay pa kag malinong, pero sa bahin siniya Bombo Phones sa nga kapulisan o kon security forces wala sila sa gyapon nagapakampante sini Bombo Phones bangod mayara previous nga mga violent incidents ang previous election, no, nga ini sila ang mga kapulisan dito nagapadayon ng ilang preparation and validation sa safety and security sang area nila Bombo Phones. So ini na kabig sila nga red category, so sini kaya Police Captain Randy Babor no bako sa o kaya bangod sinisa nga parameters ang national headquarters nga may ara previous incident, influence and nga presence sang terorista or armado nga grupo sa may Moises Padilla Bombo Phones. So ini sa bahin sang kapulisan, no, si Police Captain Randy Babor as hepe sang municipal police station sang Moises Padilla na nagahingyo gid ini sang operasyon sa nga pumuluyo nga kung mayara Bombo Phones sila mamutikan nga mga kriminal o kon mga grupo balang makaladuda o kon madudahan sinisang nga pumuluyo. So may ara mga detachment dida no katultol man da ang mga pumuluyo dira sa may parte sang Moises Padilla kag mismo mga kapulisan dira sa malapit nga police station sa may Moises Padilla Bombo Phones. So maghatag gid sila sang information o kon pwede sila makapalapit gid sa mga dira no sa mga kasoldaduhan kag sa kapulisan sa Moises Padilla Bombo Phones. Okay, no? So, subong, may mga nagpara-elect padagali subong sa Moises Padilla nga nagsurrender, bago na nagsurrender, no? Sa kustodiya sa NBI subong? Yes, correct ka Bombo Phones, no? Sa nga tinalitan sa mga pipila ini ang mga isa man mga politika man no nga angot ini sa kaso man sang tinalikdan nga Bombo Phones dira sa may Moises Padilla Bombo Phones. Okay, no? So line man sang 2019 line naman subong anyway. Saling mo na damo na detachment dira and the same time no kuan man no nag-consent din na magurong tanan no sa diri nga kung gamuhon ta pagid ni so damo naman maapektuhan madelayed naman ang eleksyon dira bumulya ni kag hasoli no sa mga pumuluyo naman. Yes, correct kada Bombo Phones, no? Subong medyo matawhay pero ining sa bahin sa mga kapulisan wala man sila gapang kampante kag nagahingyo ng gid sang kooperasyon sinisang mga pumuloy. So Bombo Phones, pamatian bala naton ini ang mensahe kag dugang nga detalye kay Police Captain Randy Babor. Sa nagalapitan ni Sir nga election, Sir, kamusta dira ang inyong pag-check here, Sir, sa may wasang Moises Padilla? So far, kung sa election situation, kung pasubong, no, masiling natin nga tawhay pa. Pero tiang sa muna nga part sa security forces, wala kita nagakampante kay since nga may mga previous record ang violent incidents na naglatabo di sa previous election. So continuous ang aton nga preparation kag validation no sang situation sa area. So far may amo na nga na-declare kita ding hotspot kay tungod sa parameters no sang aton nga national headquarters nagang diri man sa local. So based sa may parameters na nga basihan ng mga previous incident. Yes. Plus ang influence na sang aton nga mga communist terrorist group nga ara na sa area. So based sa history, amo na nga category red kay may mga incident. So sang last year in November may encounter diri mismo sa lapit gid diri sa sa ginpatyan ni sang atong biktima subong sang nagdumping area sa boundary. So may encounter diri
Kag napatyan diri ang aton tropa sa Philippine Army. Ang kapulisan dira sa Moises Padilla sugot man nga nag-checkar mensahe sir sa mga residente sa pagpanigurado nyo nga ma-checkar gid o kanang safety and security dira sa mga pumuluyo. So ang aton lang nga pangabay no, ginapangabay naton ng mga pumuluyo sa Moises Padilla nga mag-cooperate gid sila sa aton nga mga otoridad no, para nga ma-maintainer naton nga malinong kag mataway ang lugar labi na gid nga nagapalapit ng eleksyon. So kinahanglan gid naton ang kooperasyon sa mga pumuluyo. Ari lang diri ang inyong mga kapulisan ng tropa sa Philippine Army araman dira sa palibot. May mga detachment kita dira sa babaw. So pwede ninyo na ma-inform mga aton nga mga tropa or diri sa pulis kung may mga presensya sa mga lawless element or mga kriminal nga ara sa lugar. Yes, Okay. Bombo Funds. Yeah, so hopefully, Bombo Funds dira sa may parte sa Moises Padilla na mangina malinong kag matawhay sini ang palaabuton nga eleksyon sa 2022 sini nga Mayo, Bombo Funds. Okay, sige. No? So, tikabay pa. No? So, pila ganito? 18? Yes, 18 kabilog. So may ara yellow, orange kag red category sini Bombo Funds. Okay, no? So, ang Moises Padilla yung madula, no? May mga syudad man na ding nalakip bumbol yan, no? Bombo Funds? May mga syudad man na ding nga nalakip nga, areas of concern or ining hotspot. Yes, probinsya? correct ka Bombo Funds. So may ara no nga mga syudad diri kag kalabanan ara sa may orange ang mga cities sa Bombo Funds no nga kategory kag kalabanan diri sa may red is ang mga municipal lang man Bombo Funds. Sige. Subong mo yan para ma-picture out sa aton sa Batag Parmati. Subong din ikaw naga-live, makita sa aton sa ning video. Yes, sa Bombo Funds, ari kita subong no, sa may North Road, Capitol Lagon. So kundi na Bombo Funds, ini ang parte diri no, sang area isa medyo madamo sang mga pumuloyo kan katawhan subong no, ang nagakalaon diri sa may panghigaron sang Capitol. Kay ti ini may isa dito ka BPO company Bombo Funds kag kasubong man ang may mga obra bala diri ka diretso nagapala niya po Bombo Funds kag subong ini ang area diri isa malinong kag matawhay kag madamo pa sang mga residente o kan mga kauturan naton ang ganilabay-labay no pribado kag pampubliko nga salakyan kay ti ginpataas-taasan sini ang curfew hours so kon nagin extend 1 hour no 12 AM to 4 AM na ini Bombo Funds. Okay, sige. Salamat Bombolyan sa sining report. Yes, sa Bombo Funds para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombolyan ni Zil Minardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 56 minutos na. Nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Nagligad nga eleksyon ti muna da ang Moises Padilla. Isa man sa mga nangin magamo ang eleksyon. But hoping no, nga mangin honest, orderly kag peaceful ang aton sa ring eleksyon. No? Honest, orderly and peaceful election sa Mayo 9. Pila na lang, no? Dali na lang, no? Sa Bakaban, so may 22 dias na lang, no? Ang nabilin, campaign period sa lokal. 45 plus 22, we have pila na lang Bombo Kimo? 67 days more to go. Eleksyon na. Malapit-lapit sa 2 ka bulan ba? Nagapukwat-pukwat ng karipunat sa iban nga mga politiko ni. No? Especially iban pagit nga ti do kwan gid bilin gid katabtaban. So sige lang, no? Balontan ni Japon kay ang pumuluyo yang mahusga man Japon na. Sa bahin sang aton sa ring nga mga kautor at the same time, no, sa aton sa ring nga mga kabombo. Mayo lang nga pagmati, no, sa kay Sir Honor Magbanwa kag Jean Sancho. So maasta ni okay. Sige ma'am, oo. I-address na lang ina. Anyway, ano kang banwa dira kag or city dira lang kamo try pang bulig, no? Sa inyong mayor. Mga mayor subong dapat kuan gid ni, no, nang visible gid. Kamo mga pumuluyo nyo nga nagakuano, nagapangayo sa bulig. Sino ni ang isa ni nga daw lain ulo may tipalo, may palaman ng ulo niya sa niyo. Naga-angry sa niyo. Kaya kay gana mamate, no? Halin kada, hindi nga magsaga kada ka angry da. Anong problema?
problema mo, no? Why kami yung problema sa imo, no? At hindi mo kami pagproblemahan kay basi kung matalapangdan ka namon, isampaw ka namon ibumbukim sa tinigang. May mga nabilin na kita nga maparamdom, balikay kita pagkatapos lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina. Radio Bombo. Sige, balik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Wow, eksakto gid Bombo Kim, impunto las 9. Ang tagda sa gabi sa aton sa ring nga palatuntunan. Ti alang-alang naman sempo nato na. Standby na kamo sa Santos ng Rosario, kag masunod man na ang Bombo Hanay sa gabi. Huwebes, kita subong nga presentasyon petsa 3 sa bulan sang Marso 2022. 22 dias, no, campaign period na sa lokal. May 67 dias kita kaadlaw, may 67 kaadlaw nabilin, no, kag election na Mayo 9, 2022. Lalay rin po na ito na ang iyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuro pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginuhong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan.
Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, "Amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana.
Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon. Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya. Kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eukaristiya. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon. Ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma. Ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos. Iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM.
Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, petsa 3 sa bulan sang Marso, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, naga-issue na ang Securities and Exchange Commission sa nga cease and desist order batok sa RGS World Marketing Corporation. Last year pa inino ining RGS nagboom gid ini sa nga tinalikdan nga tuig kaya kadamo sa nga nagpakigbahin diri sa probinsya naton. Do nabasulan pa ni gani ang Bombo Radyo kay ginagubaan lang ko no. Di subong damo ang naga-comment no. Ang isa ko no kalibo nila, ang pang-invest nila wala pagihapon kabalik. Santo sa official statement nga ginpagwa sa nga ahensya, ginamanduan no ang sang mga ini, sang SEC, ang RGS World Marketing Corporation nga nakabase sa Negros Occidental, kaga naga-target sang mga investors sa Western Visayas nga untaton na ang illegal investment scheme. Sa order nga ginpagwa no sa nga Marso 1, ang Commission and Bank ang nagpanaog sa nga direktiba sa RGS World nga untaton anay ang unlawful kaga unauthorized solicitation, pag-offer kaga sales sa nga securities, tubtob nga ang mga inino ang makafile na sa nga requisite registration statement, kasubong man ang ginakinahanglan nga approval na gikan sa SEC. So
Ginmanduan man no ang mga directors nga Sandaya Rodolfo Garcia Salarda Jr., Leia Pase Salarda, Rodelin Balico Salarda, Henje Noble Quadra kaga Ryan Ladoing kasubong man ang mga officers sa mga operators, representative, salesman, kaga agents nga utaton anay ang internet presence may kang tanan sa nasambit nga investment scheme. Ang kumpanya no, ang RGS kagang mga direktor sini ang ginadumilian man sa pagtransaksyon sa bisan ano nga negosyo may kang tanan sa funds kaga depository banks kasubong man sa nga transferring, depositing o kuna conveying sa nga maskin ano nga may kang tanan nga assets agud nga masiguro ang pag-preserve no sang assets sa mga investors. So ang commission ang nag-issue sa cease and desist order matapos sa investigasyon no sa SEC Enforcement and Investor Protection Department kaga iban pagid nga mga opisina kung sa day nakitaan nga ining RGS World ang nagabaligya o kung nag-offer no sa compensation plans nga balor 1,000 tubtob 20,000 pesos kadungan sa promesa nga ini ang magabalik humalin sa 3,500 tubtob sa 80,000. Pagka dumatriple bilang imo kwarta ba kadamo gid sang naganyat diri sang tinalikdan nga tuig madumduman nga tuman kadamo sa mga nagreklamo nga mga investors sa tinalikdan nga tuig nga wala na nakabalik ang ilaging promesa nga kwarta. Sa una lang bala ang kasaw ti nag-invest sila 1,000 gibalikan sila 3,500 dugay-dugay nag-invest naman sila dako hasta nga nagdako na gid ang ilaging invest wala na nakabalik. Galing kay 1,000 man na ito gahapon ang una mo gin-invest mo. Doon na ibalo ano nga ang RGS World ang rehistrado nga corporation sa komisyon. So santo sa records no sa FDA sa Food and Drugs Administration ining RGS World kag mga affiliated entities ang wala sang lisensya no sa pag-operate sa distribution business. Sa Rojas gani madumduman no madamo man ang nabiktima ni Don Chioto bala dito sa may Capiz apang sang tinalikdan no sinilanggit nga tuig sang nagligad nga bulan ba may bag-o na naman nga money scheme nga ginsudlan ining mga pumuluyo. Ti nagpabombo naman sila ino sa aton nga sister station sa Bombo Radyo Rojas mga wala bala kadudlaan. Kabay pa no nga mangin na leksyon na ini sa aton nga wala sa nga easy money kalabanan sa mga nagatanyag na sa aton nga mag-invest lang tapos mang-invite ka abi do pyramiding bala no wala ka na dayon obrahon matubo lang ang imo nga kwarta kabalo na kita sang dangatan sina no so hindi kita magpainto sa mga scam especially kung naintoan ka na una nga daan hindi na da magbalik kay ikaw man agihapon ang pierde. Samtang ginalantaw sa chairman sa Quarantine Center Action Team kaga Committee on Education diri sa syudad sa Bacolod nga saraduhan ang mga classroom balang gingamit bilang quarantine kaga isolation facilities sang nagligad nga tuig no agod nga mapreparar na sa face-to-face classes. So mayara man sa mga guidelines bala agod nga makasugod no kon sa pagpatigayon sining face-to-face classes so dapat mga fully vaccinated lamang nga mga estudyante ang mahimo nga makigbahin no sa face-to-face classes santo sa nakasugtan sa local government unit kasubong man ang sabahin sa mga manunudlo. So dapat fully vaccinated no ang mga estudyante kaga fully vaccinated man ang mga manunudlo. Kinahanglan man nga magpatuman no sa hugot kaga istrikto nga minimum health protocol sa klase. Samtang antes pa man no makapatigayon sa face-to-face classes ang eskwelahan required man ang mga principals nga mag-secure sa pagkonporme sa mga barangay officials. Inibangod no ang mga opisyales sa barangay B kundi inahamtang ang mga buluthuan among mayara sa direkta nga access bala sa mga pumuluyo kaga mayara man sa mga impormasyon may kang tanan sa positibo nga kaso sa COVID-19. So dako gid ang papel no sa barangay sa pagpatigayon man sining face-to-face classes para sa proteksyon sa mga kabataan. Ang Negros Occidental no ang nakaplastar na sa mga team nga nagapatigayon sa checkpoint sa mga entry points agod nga hindi makasulod no ang mga chicken kag mga poultry products nagikan sa iban nga probinsya agod nga malikawan ang pagsulod sa bird flu virus. Usuno no kaya Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena total ban no ang poultry products nagikan sa iban nga probinsya. Kaga ini ang ginapatuman diri no sa Negros Occidental humalin sa na-detect ang highly pathogenic avian influenza dito sa may bahin sang Luzon.
gihapon may nakumpiskar nga mga poultry products nagikan sa Panay apang ginkasugtan nga ipabalik na lang inino sa point of origin kaga mayara man nga nakumpiskar nga poultry products no nagikan sa may Cebu apang ini ang ginpabalik na lang sa baylo nga sunugon. Hugot gisubong ang pagbantay sa nga aton nga probinsya kasubong man sa may African swine fever bala sa ASF kaga ginamando no sa nga executive order nga ginpagwa ni Governor Bong Lacson nga magapatigayon sa nga checkpoint sa mga entry point sa probinsya kaga plastado na ang mga ini. Dugay-dugay aton man na checkyaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa backhoe nga gintutdan no sa mga katapo sa nga communist terrorist group sang CTG sa may syudad sang Kabangkalan. Kaga sa Cadiz City, 18 anyos nga lalaki, baw kabata pa no, patay matapos mabunggo sa truck sang tubo. 49 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Singation ato na checkeron ang mga balita ang natipon sang patrol. Subong mano ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kaya Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Jairi, so live kita diri subong sa North Road Capital Bombo Jairi, no? So kung makita naton diri subong ang sitwasyon, isa madamo sa gihapon na diri ang kauturan naton nga yari diri subong nga nagapalanya po na Bombo Jairi o kung nagabanding-banding kaupod sinisang ilang nga mga pamilya Bombo Jairi kay subong alert level 1 na kita, no? Ang mga kauturan naton nga may mga mga bata, no? Nga mga kaupdanan o kung mga pamilya nila yari diri subong nagakaon-kaon sa sagwa na diri sa may Kalan-an sa may spesimente sa may North Road Capital Bombo Jairi. So subong ang aton diri nga panahon, so medyo mabugnaw diri no sa sagwa sa syudad sang Bacolod, may mga bituon man na Bombo Jairi, no. So pero daw medyo maitom-itom gid ini ko na may magalugal umon subong ang aton nga kagabihon na Bombo Jairi. But hindi daan Bombo Liani mapaktan bala no kay dugay-dugay hilali lang bala nga nagaulan tapos malabay man lang siya gihapon. Yes, correct ka na Bombo Jairi. So, ang amo nang ginahambal tanga kung ang tiyempo binabayi Bombo Jairi. Kaya hindi maintindihan kung kisa maulan siya. Pagkadugay-dugay, mauntat naman. Pagkadugay-dugay, manalithi naman. So, kaluyan sa Bombo Jairi, wala man nagatalithi, pero medyo magalumon. Pero may mga pipila kita kabituon nga makita sa kalangitan na Bombo Jairi. Kag mabugnaw ang huyop sang hangin. Subong nga gabi Bombo Jairi. So, malawig-lawig pa Bombo Liani, no? Nga makatiner dira, kag makalibot-libot man diri sa syudad ang aton nga mga kabombo. Kaya may duha pa sila ka oras no tubtob pa alas 12 ang aton nga curfew. Yes, correct ka Bombo Jairi, no? So, gin-extend 1 hour diri sa nga aton diri ng local government unit. Ini ang curfew hour diri sa may syudad sang Bacolod. So, pagtupa sini sang alas 12, ang mga wala na ubra, nawala na sa mga importante nga mga hilikoton diri sa may syudad sang Bacolod. So, amat-amat na pala uli sini sa ilang nga mga panimalay. Kiti sa subong, no? Ginakaluyan kita, nga gin-lift up ini ang Bombo Jairi, no? Ang alert level 2, so gin-alert level 1 nakita. So, ang restriction na hindi na ginamong it's na kahugot Bombo Jairi. So matuman kita o kon maka-operar kita sa ginapat tuman sa gihapon sa aton diri sa local government unit sa syudad sang Bacolod Bombo Jairi. Yes, sa Bombo Jairi, sa mga balita sang patrol no nga ato nga natipon, kung sa diin Bombo Jairi diretso ya sa may syudad sang Cadiz, isa ka 18 anyos siya ang patay. Kung sa diin Bombo Jairi matapos mabunggo ini sa may tubo no kargado sang o kon sa truck nga kargado sang tubo Bombo Jairi. Kung sa diin ini ang biktima dead on arrival gid ini siya Bombo Jairi matapos dalon ini no sa isa ka ospital. Kag ini nagluntad ang pagkabunggo niya sa Maya National Highway, Barangay Luna, syudad sang Cadiz sa Bombo Jairi, no? Sa isa ka transloading dira sa Maya Lopez Sugar Corporated. Kag ini ang biktima ginkilala nga si Aljan Abraza. Aljan Abraza, 18 anyos ini siya Bombo Jairi, kag residente sang Villa Luisa, Barangay Luna, Cadiz City, Bombo Jairi. No, sandig sini sa mga nakakita dira no kana sa report. So, ini isang alas 7, isang 47, isang kagabihon na Bombo Jairi, no, mayari isa ka duty nga gwardya. So, nakita niya ini medyo madasig-dasigin man ang padalagan sing isa ka motorsiklo nga amo ini ang ginamaneho ni Aljan Abraza Bombo Jairi, no, sang hinali na lang ini siya nga naglagapak, nakapag-usisa ini nila Bombo Jairi, nagdasok na ini siya sa dalom sang tubo niyo, no, sang salakyan nga kargado sang tubo. So, ginadala
pa ini siya sa hospital apang ginadeklarar ini sa attending physician nga dead on arrival Bombo Cherry. Bombo yan, makit-under sa aton nga Facebook Live, no? Puno-puno, gid ini nga truck sang tubo, so nagkalahulugan pa ini siya guro ining biktima? Correct gid Bombo Cherry, dito gid siya ruo ko nagdasok sini sa may sulod sang isa ka truck nga kargado sini sa nga tubo. So amo gina Bombo Cherry ang ginapahanumdum tigid permi no sa aton nga mga kauturan nga mga driver baw sa pagmaneho ni nila bala nga maghalong gid o kon maghinahinay lang gid sa ilang nga padalagan kay ti among ang saying tani bala Bombo Cherry nga slowly but surely no. Hinahinay lang basta sigurado nga makakadto sini sa imo nga padulungan kay ti kung kakisa papulit sa aton nga panimalay ang aton nga mga pamilya siniga kabalaka kay ti gabi na no kag amo sini hinahinay nang gid sa pagapadalagan sa aton nga mga kauturan especially sa mga nagamotorsiklo Bombo Cherry no ang ila lang sini panaming is amo ni ang ilang nga helmet pero ini siguro ang sa pagtanaw ta ni gani Bombo Cherry daw wala man ni helmet kag daw nakapambalay lang man ni ang isa ka 18 anyos no so dapat maghinahinay gid sini no ang mga nagamaneho sang motorsiklo, pribado man o ko na pampubliko pagid nga mga salakyan Bombo Cherry. So ining driver Bombo yan ni diin siya subong kag ano ining iya nga identity? Yes, Bombo Cherry. So ini ang driver no. So depende pa ni Bombo Cherry kay ti kung tanaw naton wala man giniya sala ini ang driver pero depende ini sa arreglohanay sa nga bahin sini sang driver kag kasubong man sa pamilya sang biktima Bombo Cherry. Yes, sa Bombo Cherry, isa pa gid ka hitabo no. Ini nga nagluntad, isa naman ka arson incident dito sa bahin sa Kabankalan City Bombo Cherry. Kung sa diin mga alas 8 ini sa gabi Bombo Cherry no suno sini sa investigasyon sa Kabankalan City Police Station kag sintuad man sa nagalibot o nagabantay sinibala sang isa ka kwari kag didto may isa ka bako nga nahamtang sa may barangay Urong no, especialmente sa sitio Nandong, Barangay Urong, Kabankalan City, Negros Occidental. So mga pulo kilometro away from the Kabankalan City Police Station na Bombo Cherry. Kung sa diin isa ka bako ini ang gintutdan sa nga katapo sa nga communist terrorist group Bombo Cherry. So kung sa diin ini ang biktima, no, ang tangiya sini kayiti Bombo Cherry, ini ang bako is a private owned by private personality ini Bombo Cherry. Kung sa din amo ini si Emmanuel Sabay, 62 years old ini siya Bombo Cherry no, kasado o kana pamilyado, isa ka businessman kag owner ini siya sang F&E Ventures Construction and Supply, residente sang sitio Masinadyaho na Barangay Binicuel, Kabankalan City, Negros Occidental. No kagini ang suspetsado ginaaligar no 20 more or less 20 ka personality ni Bombo Cherry kag katapo sang CTGs under sang Mount Cancermont Command Siento nga ginapangunahan ni Albert Kiliano kon alias Kakarding ini Bombo Cherry. Kundi na ang motibo sini sa pagtutod sa nga bako is revolutionary taxes Bombo Cherry. So sini sa kapulisan o kon sa investigator sinibalins kay Police Chief Master Sergeant John Derek Capuno na duty investigator ini kag sang fire arson investigator nga si FO to Julius Cesar Leonor. So sa nga pag kayiti medyo malayo ini Bombo Cherry ini ang ginhamtangan sang bako. So wala pa ini dayon sila nakapalugid aga na niya Bombo Cherry na report dito sa kapulisan. So sang nagabantay ini ang caretaker sinisang bako kag kwari dira Bombo Cherry. So may nag-abot ini no nga mga armado nga grupo, may mga dala sini nga armas nga mga malagba nakaitom ini sa nga dargo, nakaitom sa nga t-shirt. So nagambal ini ang mga armado nga hindi magakakulba kay tungod sila miyembro sa nga CTG. So patudlo ini kung diin ini ang tawag ang bakho no nahamtang. So kadtuan ini nila Bombo Cherry kag gintutdan. So dito na ini Bombo Cherry, that's why na conclude man o kana sa investigation sini is CTG ini ang mga alleged suspect because sa ila man nga statement sini sa mga armado which is amo ni Bombo Cherry no nga na conclude o kana sa investigation sa kapulisan ang ginbutang diri nga suspetsado no ginaaligar sini nga CTG kag dira Bombo Cherry makita naton sa litrato ang recoveries no. So dumay galunan dira sa nga gasolina siguro ini gingamit nga tutod dira sa may bakho nga nahamtang ini sa may quarry Bombo Cherry. So subong
gina-investigahan pagsagapon sini sang Kabangkalan City Police Station kay gina-tan-aw pa ang iban pagid nga mga anggulo sini Bombo Jairi. Sa Bombo Jairi, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Chief Master Sergeant John Derek G. Capuno. Actually, ma'am, pala naman ang hamon mo kung under investigation mo man ang kaso mo. Yes, sir. Ini ang backhaul, sir, is ano ini sa sir? Government or private nga ginapanag-iyahan? Private man lagi na pinagyahan ni Emmanuel Sabay, na taga Biniquel. Yes. Bali, owner na siya sang FNA Fund. Surveying construction. So, sir, ano gani oras na tabo ni sir ang pagtutod sini sir sa isa ka backhaul, sir? Kagabi pa na ma'am, mga alas 8 sang kagabi. Galing gin-report tadi aga na, law na. Kaya nga kadelikado layo sa crater ng Kabangkalan. Dito, sir, upon investigation, sir, ano ang natuad sa mga residente dito sa may mismo sa area, sir? Sa nga mo sila nga na, alas 8, ay naginabot. Sampang inisi, ang witness bala. Ang witness dito, nagabantay. Nagalibot-libot siya. Yes. Ang inali na nag-inabot ining mga persona, may nakaitong bayo, nakaitong largo. Kada may mga accordingly, may mga lagpa nga armas. Yes. Naginabot dito. Kada ginabalan ini siya nga di lang papulba kay mga membro ko sila sang si Kujik naton. Yes. Kagdayon din pamangkot kung diin bala kag patudlo siya kung diin ang bakho ni Emmanuel Sabay kag ni Chua nagaparking dito sa kilid sang quarry ni suba na yun. Yes. So, ini sir ang quarry ni sir nga ginaparkingan, iya gini mismo sir sa nga tag-iya man sa backhoe. Hindi, ang tag-iya sang quarry amo na si Melvin Ibanez. Oo. Sir, mga pilagig ko na sir katao ang nagkabto sa may area, sir? Mga according ni witness, ay witness natin mga 20 kabilos. Okay. So, subong sir, ang ginatan-aw nyo ni nga suspect is ang mga katapo ginman sang NPA. Oo, okay. Amo na giniglar nila kagabi. So, dito, dira kami na-focus. Ba't din na-focus man kami sa other pagid na mga pwedeng ma-investigaran. Yung ginatan-aw nyo ni sir nga motibo nga aging tutgan ini nila ang backhoe, sir? Ang motive ng mga mga accordingly, gapanakot sila po sa revolutionary tactics. Baba Jairi. Yes, so Bombo Jairi, no? So subong wala pa eleksyon na period aga amat-amat naman ini sila pabatsyag. Imagine sini ang bilay ka bako hindi man ni basta-basta Bombo Jairi, no? Ginapangabudlayan man isang tag-iya sini, so which is ginatutdan lang sa do ka grabe man nga hitabo Bombo Jairi. Nagliligad dito sa amon parte sa Magbalyo, Kabangkalan City man ang Bombo Jairi, so may natutdan man to nga bako which is ini ang suspetsado mga ginaaligar man nga katapo sa nga New People's Army. So amo ni ginapangabay gani Bombo Jairi nung tani mangina malinong matawhay kag insindihon na lang bala subong ang panahon Bombo Jairi nung kapigado pa nga daan. So hindi na tani magalabot pa sa amo ni nga mga insidente nga may tutdan kung kakisa mga panimalay pa ni sa mga kauturan naton o kung ano man ni nga mga properties sa Bombo Jairi nga ginpangabudlayan sa isa ka tawo. Amo gani Bombo Jairi hanggang kaisa ining mga nagapanagiya bala mga wala man bala kung tani kalabot-labot galing kay luyag lang gidya sa mga makawala nga grupo nga ipakita ang ilang pag-revolt bala Bombo Jairi galing kay makaluoy ining mga sibilyan. Yes, correct yun Bombo Jairi. So, kung kapangabudlay gani ang iban nga tao, no, nga masarangan gani nila para makakaon sinisang 3 ka beses sa isa ka adlaw. So, kita mismo mga budlay man kita Bombo Jairi, no, di ba? Kay para man nga ma-sustain o kun na ang aton nga panginanglanon sinis adlaw-adlaw. So, makaano man kita, no, makabakal o kun maka-provide sa aton nga mga pamilya sa tagsa-tagsa. No, naton ka family sa Bombo Jairi. So kamusta dira sa karon Bombo Jairi ang lakat sa nga trapiko sa North Capitol Road?
Yes, sa subong nga Bombo Cherry, mangambal naton nga madamo sa gihapon ang naganilabay diri no kay ti alas 10 pa man lang sinisang kagabihon. So madamo pagid subong ang mga tawo diri nga kaon kag nagainabot diri sa may Kalan-an sa may North Road Capital Bombo Cherry kag subong all in all no generally peaceful ini ang syudad sang Bacolod sa subong nga gabi Marso 3 subong nga Bombo Cherry no, so pilan na lang man ka simana kag eleksyon na no 2020 no. So maging malinong kagamatawhay na manigambal natin nga mapayapang halalan this coming 2022 o kon sa Mayo 2022 Bombo Cherry kay 2022 na to subong so ginahulat na lang natin ini ang bulan sang Mayo Bombo Cherry. Correct, Bombolyani, no? 2 months na lang. Sige, Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Cherry, amo yadto ang mga balita sa patrol para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi. Si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. So, antes kita magtakop mga kabombo, diri kita anay, no? Kaya may isa ka Russian businessman, isa ka negosyante, no? Ang nagabutang sa $1 million o kuna 51 million pesos nga bounty sa ulo ni Russian President Vladimir Putin. So, nag-post ining negosyante nga si Alex Konanike, no, sa social media, sa isa ka social media site, kaga nagpanawagan sa mga pumuluyo nga mag-take action agad nga buligan ang Ukraine sa pagpangatake sa iya kaugalingon nga pungsod nga amo ang Russia. So, sa iya post, no, nagapromesa ini nga magahatag siya kuno sa $1 million o kuna 51 million pesos sa maskin sino man ang maka-aresto, no? Grabe, isog-isog siya ba? Maskin sino man ang maka-aresto sa presidente sa Russia nga siya Vladimir Putin. Sa iya nga post, no? May gin-post ini ang litrato ni Putin kag may caption nga wanted, dead or alive. Vladimir Putin for mass murder. Actually, kadamo sa nga nagalapta sa social media subong no nga amo ni sala kuno sa nga Estados Unidos ang natabo. Kaya mayara bala sa nga personal interest sila kuno ang nagduso gid nga amo ni nga nagluntad ining giyera, but we cannot justify, no, ang desisyon nga ginhimo mismo ni Vladimir Putin. Kay siya ni ang nag-decide, siya ni ang nagmando sa nga Russian invasion. So maskin ano pa na abi nga rason, let's say naigo ang iyang pride o kun luyag niya man protektahan ang Russia, abang hindi ina-excuse, no, hindi ina maka-justify sa nga pila ka mga kabuhi kaga pila nga muyan sa mga Ukrainian nga nadula. So padayon naton nga ginasundan kung ano man to nagakatabo sa karon sa may Ukraine. Kaya ang Russian delegation kaga Ukrainian delegates nag-abot na sa Belarus, no, para sa ikaduha nga rounds sang ilang peace talks. So aton batayan hopefully, no, nga na sila makaagom na balas ang resulta ang ilang negosasyon para as soon as possible mauntat na ining pagpang-atake dito sa Ukraine. Kaya may isa na nga daan ka pungsod bala o kuna isa ka syudad, no, dito sa may southern Ukraine nga na nagid nakuha nagid sang Russia. Ining Kherson, no, ang nakuha nagid mismo sa Russian troops, ginsulod na sa Russian troops kaga nagpatuman na ang mga Russian troops sa curfew sa nasambit nga syudad. Nagapadayon man, no, ang pag-repatriate sa Pilipinas sa mga Filipino nga luyag nga maghalin sa Ukraine. So may ginalauman gani nga 17 ka mga Filipino, no, nga mag-aabot diri sa Pilipinas. So halin sila sa Ukraine, nagpadulong sila sa Poland kaga ginsugat sila mismo to, no, sa aton nga sa DFA. So nagapanawagan man gani ang Pilipinas, no, nag-apelar ang Pilipinas sa pinaagi kaya pinaagi, no, kaya acting spokesperson Carlos Nograles nga untato na ang paginamo, no, dito sa may Ukraine kasunod sa invasion sang Russia. So ining aton nga pungsod, no, ang Pilipinas nagaupod ini siya, no, sa pagkondenar sa invasion sang Russia sa Ukraine. Kahapon nagboto na ang United Nations General Assembly kung sa diin 141 ka mga nasyon, no, ang nagboto nga pabor sa tikang. So dalakip na diri mga kabombo ang Pilipinas, 5 ka pungsod ang nagpamatok kag 35 ang nag-abstain.
wala nagapabilin nga neutral ang Pilipinas, no? Kag hindi kita dapat magpabilin nga neutral kay kung panumdumon ta mahambal kita bi wala makita dira labot ang mga Filipino man lang dira ang ara dira no. So amo man lang ng aton kang tanan sa Ukraine. Pero kung ibutang tabi ang Pilipinas wala sa sitwasyon kung kita man be ang atakihon sa iban nga pungsod tapos ang iban nga pungsod ang aton nga neighboring countries mambal man nga hindi da maghilabot kay wala sila sa nga kang tanan dira okay man ayan sa aton. So hindi sakto no nga magpabilin kita nga neutral dapat miara kita sa nga panindugan. So padayon lang kita gihapon no nga mga muyo sa sitwasyon dito sa Ukraine because that's the most that we can do no mga kabombo para sa aton nga mga kauturan dito. So far ang mga Filipino safe dito no kaga maayo ang pagpakiangot nila sa Department of Foreign Affairs. So hopefully no nga mauntat na as soon as possible ini nga invasion nga nakatabo kaga may resulta na ini nga peace talks nga ginaistoryahan o kun napatigayunon sa nga mga delegates sa nga Russia kag Ukraine. 9 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.